Sa aton pagpangalagad, subong udto pag-updan kita sa aton nga mga bombo reporters. Subong man sa aton nga mga bombo correspondents nga na-assign sila tagsay ka mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato ang aton nga mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Subong man sa aton mga tagpalamati sa bilog nga kalibutan. Pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karon banwa makita kababatayan kita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Sa ato karon nagapanguna nga mga balita, una kita sa nagapanguna nga mga balita lokal sa ato mga top stories of the day. Vice Mayor Elcid Familiaran siya karon nagapungko bilang acting city mayor sa syudad sa nga Bacolod. Samtang may isa ka PWD, person with disability, nga nagikan pa ni sa Banwa sa La Castillana nagapadulong diri sa Bombo Radio Bacolod agud nga magreklamo sa sining ginapanghatag mga assistance nga tag 3,000 pesos para sa PWD. Dito sila kuno ang pagpanghatag permiro sang ginatagan siya ginambalan siya nga 500 lang ana ang iyang batunon. Hindi siya magpasugot, ginatag siya 2,000. Kaya ang 1,000 kuno, 2,000 na lang, imbes 3,000, kaya ang 1,000 kuno, para to sa mga naga-overtime. Pero abilidad ba? Ti niya, iparadyo kuya ka mo. Sa ginambal niya iparadyo, nagbalik to siya pagkagabi ang niya to do, taga DSWD man to. Siguro kung talani kung taga DSWD gidman. Kag ginabalik ang 1,000, nga gin-deduct sa iya nga 3,000 pesos nga ginbaton. So, sa malipot ka pulong, ang iya nga 3,000 pesos na kuha niya gintutanan. Pero nagkatulang di siya kay gusto niya i-expose ang ining mga transaksionis dira sa may Banwa sang La Castillana. Ibalo nato na karon dugay-dugay sa report ni Bombo Cherry Grace Santillan. Kag samtang sapya kabahin sa nagapanguna nga mga balita nasyonal, ang pagpamulong-pulong ni Presidente Bongbong Marcos sa United Nations General Assembly nagasintro sa COVID-19 response kag subong man climate change kag kalinungan. Amo ning iyang kaundan siya sining speech no dito mga kabiyanan sa pagtambog niya sa United Nations General Assembly. Kag sa balita international, Turkish President Erdogan nagpanawagan sa mga UN members state nga suportahan siya para mauntat na ang giyera sa Russia kag sa Russia kag Ukraine. Amo nato nga mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Atong nagapangalagad karon sa Miyerkules edisyon sa nga palatuntunan bumbuanay sa udto. Doon nagkuhan siya bumbuki mo, ano ning natabo sini? Nasumbagan doon nag-black eye. Okay, ato nagapangalagad karon sa Miyerkules edisyon sa nga palatuntunan bumbo hanay sa udto. Karon sa aton nga pagpangalagad way pa magka-reply si Police Colonel Thomas Joseph Martir. Ini may kantanan sa ginapayag karon sa committee chair sa Peace and Order Division sa Bacolod, Police Matter. Si Councilor Al Victor Espino nagapayag nga may ara kuno sang operation ang STL diri sa siyudad sa Bacolod. Apisar pa nga wala niya nagkakuha sang permit ang small town lottery. Ipa-verify tani karon sa aton nga city director kag kun may ara man sang operation sang illegal nga operation sa STL, ano ang paghimuon sini sang aton nga Bacolod City Police Office. Sa karon niya daw nadula na maganing hay alay, ambot ko may ara pa manggida hay alay, pataya sa hay alay. Sa pilaguro ka mga kabanwanan daw may ara pa sang hay alay. Pero diriya sa siyudad sa Bacolod daw wala niya sang hay alay. Kag sang una may ara pa ng mga daily double. No, pero may nanotisya na ko sa pila ka mga kabarangayan, sa pila ka mga kabanwanan, nga daw may ara pagyapo nagapataya sa nga number games. Ato na pagalilion kung ano naman ining mga nagasinugod naman sa pag-operate sa mga illegal number games diri sa probinsya sa Negros Occidental.
40 minutos ang nakaligad sa tagnay nga alas 11. This time mga kaibigan ko naton ang report ni Bumbo Cherry Grace Santillan. Ini nga may kantanan sa reklamo sa isa ka PWD. Na mo tong ginambal ko kagina nga hindi na ninyo hindi nyo na pag-atribihan ang assistance nga para sa mga PWD. Mahuya ka mo sa inyo kagulingon. Kag sa inyo nga konsensya na nga mga PWD na ni gani nga aton nga pagatagan, atribihan tapa, ihatagdang para sa ila. Bisan pa nga nagulo overtime ka mo na, i-abunar nyo na lang sa mga PWD bilang pagpasalamat sa mahal nga makaako nga wala ka mo yasang disability. Wala ka mo yasang may ginabatsyag sa lawas, hindi ka mo disabled, kumplito inyong lawas, kumplito ka mo sa bakuna, wala ka gidasma, kumplito sa tanan. No? Inang mga PWD, imagine nyo na may mga kapansanan na ini sila tapos sa assistance, sa 3,000 nga assistance sila, atribihan nyo pa. Amo ni reklamo di sa isa ka PWD banwa, ambot sa iban pagida nga mga kabanuhanan basi amo man gihimo kag wala lang nga nagipos sa mga recipient nga ang 3,000 yang para sa ila buhinan pa 1,000, 2,000 na lang mabaton. Hindi naman insakto. 42 minutos sa kaligid sa tagna nga alas 11 yari ang report. Bumbo Ching, please come in. Bumbo Ching. Dan? Okay, go ahead. Yes, Bombo Dan, may isa ka lalaki nga nagreklamo batok sa tagtagana isang cash assistant sa Department of Social Welfare and Development sa Banwa sang La Castellana. Suno sa iya, Bombo Dan, 3,000 gidya kuno ang tagtagana isang ayuda sa ila. Apang 500 lang kuno tani iya ang ihatag siya kay hambal siya sa mga DSWD officer nga ang 2,500 Bombodan itungaon ko no sa mga officers o ako na empleyado kay ibayad ko no sa mga overtime pay nila Bombodan. So nagreklamo ini siya kay nga 500 lang nga imbes nga 3,000. So ginpakigbato niya Bombodan, so gingaan sa 1,000. So pagkatapos dito nagpuli sa sabalay naghambal siya nga 1,000 imbes nga 3,000 ang ihatag niyo sa akon. Iparadyo ta kamo. So, pag-amos ito nga reklamo niya, nagpuli sa. Dason pagkahapon na Bombodan, nagkadto ini si Renante Blando, nga kagidto, gindugangan 1,000 ang gihatag siya nga assistant. So, bali, may 2,000 na sa. So, bali, ang 1K gidya Bombodan, wala gid ni nahatag siya. Bali, 2K lang. Away gidya gali mahatag? Yes, Bombodan. Pinsan ko gani kun pirmi hatag siya 2,000 tapos gin 2,000 tapos gin or 1,000 tapos gin hatag naman luwat ang ang 1,000. Wa gid gali? Wala gid Bombodan. So no, sa interview ko siya 2K lang gid ako no Bombodan ang ginhatag siya tanan. 2K lang gid tanan. Yes, Bombodan. Amo na ipaklaro ko gid siya bala Bombodan kung pila gid tanan nga naboton na niya. Ang banya 2,000 pesos na gid ko na Bombodan. So Bombodan daw kalaway man bala Bombodan nga syempre person with disability pa siya. Tapos amo pa napabudlayan pa siya. Tapos tricycle driver siya Bombodan. Tapos giambalan sa Bombodan nga hindi na kuno siya dapat gaan sa cash assistance kay may palabuton man sa assistant nga gikan sa congressman. So bali amo na Bombodan na may may problema or may conflict kay kasi bala hisa-isa man bala Bombodan kay may posibilidad nga hisa-isa kay syempre bali doble na bala ang mabatunan niya nga cash assistance. Pero nalista siya sa cash assistance gikan sa DSWD. Yes, Bombodan, ara ang iya nga pangalan. Ti ang cash assistance kaya tayo sa congressional district sa congressman, ti lain man na siguro? Yes, Bombodan, lain nanay kay ang isa iya kahalin sa Congress, ang isa halin sa DSWD. O ang isa halin sa national government. So ti gin qualify Manila na kag kwalipikado man tilang ala na karon nga
titani ko hindi siya kwalipikado nga magbaton sang cash assistance nga 3,000 gikan sa DSWD. Tisang una palang tani ginakuha ng iyang kakas na iyang ngalan. Amo na gani bombodan no kay nga aran niya pangalan buhinan pa Oo. ang nahatag sa iya. Karon ibutang ang iyang ngalan kag pagkatapos ang ihatag siya 500 lang. Tinagreklamo siya nga 500 ginatag siya 1,000. Sa magreklamo nga ipa-radyo sila ginabalik tagaan sa duga nga 1,000. So nag 2,000 na ang 1,000 ya makadto sa dito sa mga taga DSWD. Yes, bombodan kay suno sa interview ko siya hambal niya kuno nang ang 1,000 nga gikuha siya ibayad kuno sa overtime pay sa mga officer. Tiway man na yan nabutang sa kasuguan nga ang overtime pay nila dakwaon sa cash assistance kinug pangatag sa mga PWD. Yes, bombodan amo na gani nagreklamo siya kay nga nang office hour man balasan di DSWD nga asa pa kuno ya mabayad sa overtime. Amo gani baw mga taga DSWD kung tuod din ang aligasyon gini daw makonsensya man kamo nga may sweldo man kamo da ini mga PWD kung bisa naga-tricycad pa na siya o nagabiyahe na siya. Ang kamaturan sila nagapakita nga PWD gid siya gyapon Why man diya nagasiling nga ang PWD lang nga hindi lang gid makabangon kay hindi lang makatindog ang tagaan. Basta PWD, people with disability, ti dawaluson to siya makalakat kaya to sana paralyzed to siya ha? Yes, bombodan no nakita gid naton kina kung paano siya paano siya nabudlayan maglakad. Oo. Imagine bombodan amo na tiya sitwasyon gabiyahe pa sa tricycle. Di ka biyahe pa sa tricycle kasi siguro basi may mga salaguron basa. May mga kabataan pa ginapakaon kag magluwas ini basi may apo pagid nga ginapakaon man. Yes, bombodan no. So bombodan pamatian bala naton ang pahayag gikan kay Jolibert Alvarado. Transak lang ako sa driver lang ko yung mamo. Kaya lang siya ako sa Tising September may tagay kwarta, Tismel. Pila ako pila sa plaza, pila ako pag na ako sa stage sa Taylor, nilagas ko isa ka plaza sa Disability. Nung. Kaya na ako ko, liso si Kyle nilagas ako, ay nung. Dahil yung mga plaza lang ko na kaumilo, kwarta lang niya. Kulala niya, kwarta. Malaya ko tilakat sa chairman. Kata di sabi chairman. Pabuti yung sa may doon ni chairman. Nagkuti, ma'am, ni ma'am. Kung isang libo ninyo, 2,000 akon. Hindi pigibig, kakuha na sa stand ko yung nagsibire. O, correct naman. Correct na. Puti ako yung korte, hindi nyo. Tapos ang isa ka plado. Nasalat na po ang ngalan mo sa ibang tao ko. Hindi sa Alvarado. Para sa sir, na assistant, sir? Hindi din sila. Bali pila na dapat ang ihatag sila? 3,000 ko din. Pilay mo na bata? 3,000 gusto lang ko ako yung 500. So, pabigla, kaya ako nila ko ng 5. Bali 500 lang tayo. Tansa ko no. Hindi ko gusto. Isang libo nyo, 2,000 akon. Hindi ko ang chairman ng 2,000. Kaya ko ang 2,000 na. Kung kanya karta kayo para dyan, mo, hindi para dyan, 12 po mo yan. Hindi ko to. Yung police balay, pag police balay mga 4-5 guro, kita ko sa balay. Nga, tinggal label, nilagawan niya. Natuwakan taga sa klibo, hindi dismil ko ako. Sa reklamo ko lang, pag gusto ko matap na ba yung tawag na numaliyada So, bali, kung puli mo sinya balay, pila dala mo ang kwarta? 1,000 dyan 1,000 lang ihatag mo? Oo, 1,000. Di nagkato ang gusto mo. Sa ilang ito sa disudi. Di balik mo sila. Balik sila kayo ng kwarta lang naman, kung kwarta lang naman mong gusto sa mga buparti ng kwarta-kwarta. Kung kagamay naman mong katidad, 20 binigay ko, 20 binigay sa kwarta. Tinga gihatag mo sir ang 2,000 kung kabalo ka nga 3,000 di dapat ang Sige ko, ilagan niya ang nagbunggay, may party, sinangay sa kwarta. Kung sa libo lang niyo, ma'am. Ang pati isa yung salat ako Alvarado, kalan, iban kata yung kwan, mayo. Kung kwarta, 10,000. Kung ako na, inyo na kwarta. Anhon ko na nilang 2,000 sir. Kwarta daw na ko yung 5 man yung atong 5. Pinsan na ba to na mga isa lang kalibo yung ano mo na yung reaction? Sabi ko kayo hindi ko para dito. So wala mo in-insist sir nga dapat 3,000 ang imo? Oo.
Kaya mo to kanina ko, ako na mga di ako tanan na reklamo nyo. Di ba kambal mo, sir, na reklamoon mo sila sa radyo? Ano ang nanging reaksyon nila? Wala, nagipon lang sila yan. Kaya pulis balay. Kung nila mag-guilty, wala kung nila mitas, balay dukaan sa kribo. So wala gid nila gibalik ang 2,000 simo. Wala. Bali, gusto nila ang paglukan niyo. Bali imo na patunan, di ba? Ano lang, 1,000 Porwiro. permero. Tapos yung hapon, makita ko sa balay, na ako lang paradyo. Tamo, kundi yung radyo pa, telpo, tamo naman, kita ko na sa balay, hapon na. Gawin sa kribo. So bali tanan nga nahatag mo ay nabatunan mo 2,000. Ang 1,000 wala gid nila nagbalik. Why? So kilala mo na, sir, ang nagkuha Ay, mo sa 1,000. Wala, hindi kay klaro di sa bulgita. Si Rinanti, bento na siyang gano daga pang makeup ko kwarta para. Bali siya na ang Siya na, nagkuha sa oo. 1,000 simo. Mo sa bitaw sa bisan nga hindi sa bulgi. Kaya arami si chairman da. Ano yung pangalan? Si Rinanti, bento. Isa na sa ka-DSWD officer. Oo. Sino ko po diya? Pero si chairman din, si Militan. Di ka ba naman na si chairman yung nakuhaan ka sa 1,000? Kaya mo lang kasi si chairman kanina kabas ako na kuha lang niyang 2,000 kaya kung tukang lang sa 500. So pilagitan na ni mo nakuhaan? 2,000 lang gud jay. 2,000 lang Dalas yun. niyo sa balay. Why ko yung ibang 2,000 lang. Tinawag na ko, project ako mo, para isa na kay Sorya. Kung ako na karta, project ako, nag-isisyon ko, tani dapat pintis man ang katulo. Lingkit ko, so karta na ngalagap ko, yung lamang, karta ng piti kay. Ikaw lang na ang naging biktima nila, sir? Ay, ambot mo, magkabalo kasi kung may harap na iba niya. Kasi mga guwap ni Sorya nga ako nagapuna, mabutan daw kasi may masunod doon. Maplamo doon. So ano ang mamensahe mo sila, sir? Tapos yung gobyerno niya nga kwarta yata sa gado. Kung yung bot yung yan ang gobyerno kwarta mo. Ato ka Christopher Bungo to. Ang kuhaan ko to sing ID, kung ito di agency. Nagusto ko ulit ulit dito sa plaza. Tapos yung tagay. Kabar sa distribution ko sa ako ma'am. Nawag sing distribution, pukal person PWD, pukal person nga PWD. Hindi ka ba't makakaasin ng assistant? Sa tungkol may napabot ka, burel ni Suhan mo. Kahit kung Mario Arroyo. Tiwal pa ito ma'am, dugay pa tumabot. Kasi mababot, di ka kami subong. So balik, gadwa-duwa sila ganit magkatagsin mo, kami ginapalaabot. Kung may napabot ka assistant ni Congressman. Pwede daw naman ako itong kasmil ni Congressman Arroyo. Kung saka bagyo, dito desimil. Kaya nabatan mo na? Nabato ko yung dugay na. Pwede yung record yung ngalas nga tagay. Kaya naglisay mo kayo, hindi ako na kwarta, manakuha sa akong tungpay ko niya. Minsan nga, tesmili, kung gano'n ko ba, ito sakit eh. Balang ko na, may mga ito, kaya ka mula sa kanda o paganda. Kaya driver ka mo, kung ito, salamat, naglalala ko, bigado ko, kung nakuha ko na eh. Minsan, bulit ako na kwarta mo gano'n mo. Sa Matyagan mo, sir, ikaw lang ang nanging biktima nila. Basta kadabo, duro ma'am. Kaya pa po niya nan, pag doon nanti sa akong kwarta na nga ako niya, ibagbagin sa kadalaba nga orange. Okay, Bumbuching. So, posible ba si nila ni siya isa ang biktima sini? Bao, pinsan ko di kagina kung natagin man siyang 3,000. 2,000 lang giyagali natag. Una nga attempt giyatag siya 500. Pero ining tagreklamo na kay Balo nga ang dapat mabato nila is 3,000. Hatagan na siya kung tani 500. Kasi niya, di may assistance ka pa man palabuton sa congressman. Itong palabuton to yung lutaw pa to sa bawas to gabang. Siya 500 lang. Hindi na ma-justify, bisan magsiling ka mo nga amo na ang rason. Hindi na yan ma-justify. Kaya nabudgetan na niya para sa amo na nga tao, nga magabaton sa 3,000. May kung tani kung hindi siya, kung magsiling kami nga hindi na sa kwalipikado, ginkuha ang pundo, kang ibalik sa kaban sa gobyerno. Ti, ginuabuhinan nyo na yung kwarta nga para sa tagreklamo, tapos hindi man tumabalik sa kaban sa gobyerno ang kwarta, kay sa kaban man to sa bulsa nyo yung matupa. Ay nano klase yung mga tao ni man? No? Sa din ganini siya nga barangay Bumbucheng? Malapit sa barangay Saga ang
Bombodan. Barangay sa Gaang. Yes, Bombodan, dira man. Okay, da sa may Banwasang La Castillana. Yes, Oh. Bombodan. Okay, sige labuton tani ang DSWD o kun ang head sa DSWD municipal health of o kana ining Department of Social Services and Development o kun sa Banwa Municipal Social Services and Development, no? MSWD. Kuan naton sang payag abi ang ilang head kung ano ang kung amo gid man ni ang ginakalakaran dira sa ilang lugar kag kung bala ba si madamo pa ya ang ginakuan pangdidaksyonan ang ilang mabaton nga as cash assistance gikan sa gobyerno. So si imagine mo sa La Castillana panihalin ang complainant Bombocheng. Yes, Bombodan, taga Banwa pa ni siya sa La Castillana. So magamo ni Bombodan, kasi bala hindi lang lang sa isa ang biktima. Aha. Ay mo nga damo ni sila, no? Sa nagapamati sa mga taga La Castillana. May isa na nga nagpangisog. Nga magpadulong din sa Bombo Radio, imagine nyo na Banwa kung hindi ni matod ang iyang aligasyon. Halin pa siya sa Banwa sang La Castillana. Nagkadto din sa Bombo Radio para nga ipaibalo lang, ibuyagyag ang nagakatabo dito nga panagtaganay sang cash assistance sa mga PWD. Basta kwarta na gani pagambalan masyado kainit. No, masyado kainit kaya damo naga-interesar. Kamuya nga may mga sweldo sa gobyerno, iatag nyo na para sa kung para na sa kay Juan, iatag nyo kay Juan. Kung para na kay Pedro, iatag nyo na kay Pedro. Para na sa PWD, iatag nyo sa PWD. Wala man kamuya makonsensya nga kung buhinan nyo pa ina kag nalipay kamo kay may unod ang bulsa nyo, may mabakal kamo nga kalanon nyo, hindi ba kamo makonsensya nga nagapanamit kamo sang usap sa ginakaon nyo da tapos may nagangoy-ngoy nga balatsagon, may tagipusoon nga nagangoy-ngoy, nagadugo kay nabuhinan ang para sa iya. Oh, hindi man kamo magkaladunlan sina nga samtang nagahigop kamo sang mainit nga sabaw, samtang nagahigop kamo sang nag-inom kamo sang soft drink nga masyado kamahal, nga napunan sang ice nga nagapanamit kamo ya sang patuyom-tuyom sang pag-inom nyo sa mabugnaw nga soft drink, tapos kamo pamahaw, tapos kamo kaon dira. Tapos ang ginbakal nyo gali sini halin sa isa ka tawo nga nagangoy-ngoy na nanamian kamo na. Kung nanamian kamo, nalipay kamo, hindi kamo tawo, sapat kamo. Bombocheng? Yes, Bombodan, no? Kabay pa makipag-angot man sila sa aton para magklaruhan bala Bombodan. Okay, sige, salamat, Gid. Yes, Bombodan, ini ang report para sa pagpangalagad sa bubuhanay sa udto. Ini si Bombo Cherry Grace Santigan para sa Pambansang Radio ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bombo. Salamat, Gid. Bombo Cherry Grace Santillan, i-follow up po natin ini, no, kay panglatiguho nato ni kung matuod gid man ning aligasyon kag laban-laban may kamaturan. Imagine mo na nagkadto diri sa Bombo Radio kung hindi bla matuod dinhi. Kung wala ka mo konsensya yang nanamitan kamo ya magkakaon sang nagkaon sa pagkaon nga ginbakal niyo gamit ang kwarta iya sang iban nga tawo nga dapat sila to mag-enjoy, pero kamo nag-enjoy, why naging kamo ya balatsagon? Mas mayo pa yang sapat sa inyo kay may balatsagon pa. Oh. Mas mayo pang sapat, may balatsagon pa. 1 minuto na bilin ka mga kita stag na ng alas 12. Sa aton nga pagbalik mga kabiyanan, maging kaupo na natin ang Bombo News Center para sa aton nga Bombo Network News. Standby! Ang vitamin D, mahiras ang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel Taong 2022, 95 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. naniniwalang malaking tulong sa bansa ang digital transformation. Ang Malacanang naman ipinaubayan na sa Department of Trade and Industry ang paglikom ng detalye sa mga pumasok na investment sa nagpapatuloy na pagbisita ni Pangulong Marcos doon sa Amerika. Sa iba pang mga balita, ang grupo ng mga taxi nais maipatupad ang 60 pesos flag down rate kaysa naman daw sa 5 pesos fare hike.
Confidential at intelligence of funds naman ng iba't ibang government agencies na naungkat sa budget debate sa plenary sa proposed 2023 national budget. Si Representative Lagman naman inilala ang martial law anniversary sa pamamagitan ng isang privilege speech. Pero ang dating Senate President Juan Ponce Enrile iginiit itong kahalagahan ng pagdedeklara noon ng martial law ni dating Pangulong Marcos Sr. Sa ating international news, 4 na ang patay sa pananalasa ng Typhoon Nanmadol doon sa Japan. At sa atin pong sports, balita itong Timberwolves star Anthony Edward pinagmumulta ng $40,000 katumbas po yan ng 2 milyong piso dahil daw sa paggamit ng homophobic language. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Naniniwala po si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na ang digital transformation ay magbibigay daan sa lahat ng mga bansa na makasabay dito pa rin sa nagbabagong mundo. Inilabas ni Marcos ang pahayag sa ika-77 session po ng United Nations General Assembly o yung tinatawag na UNGA sa New York City. Ikinalungkot ng Pangulo na maraming mga bansa ang halos hindi na naiintindihan pa rin itong paggamit ng bentahe ng mga digital technology. Nais ni Marcos ang mabilis na paggamit ng mga digital na innovation upang bigyang daan ang lahat ng mga bansa na makasabay. Nagpahayag din si Marcos ng kanyang pagkadismaya sa hindi pagkakapantay-pantay sa pagitan ng mayaman at mahihirap na bansa na kitang-kita sa gitna pa rin ng COVID-19 pandemic. Sinabi ng Pangulo na ang paglipat sa isang digital world ay dapat na makinabang hindi lamang sa mga mamamayan sa bansa kundi pati na rin sa mga umuunlad na bansa na umaasa lamang sa kanilang mabilis na paggaling mula sa COVID-19 pandemic. Tiniyak naman ng Poland na palalakasin nito ang kooperasyon sa Pilipinas sa sektor ng agrikultura. Ito ang inihayag ni Polish Charge d'Affaires Jaroslaw Szczepanikwicz sa pakikipagpulong kay Department of Agriculture Senior Undersecretary Domingo Panganiban. Tinalakay ng dalawang opisyal ang pagpapalawak sa agricultural trade at iba pang posibleng kolaborasyon sa market access in livestock, rubber, pili nuts at fisheries products. Bukod dito, nagpahayag din ang Polish diplomat ng intensyon na ma-i-accredit sa Pilipinas ang kanilang poultry exporters, lalo na sa mechanically deboned meat o MDM. Ang Malacanang daw ay ipinapaubaya na dito sa Department of Trade and Industry o DTI itong paglikom ng detalye sa mga pumasok na investment. Nagpapatuloy pa rin pagbisita ni Pangulong Marcos doon sa Estados Unidos. Nasa Malacanang si Bombo Dennis Hamito. Mismo ang Department of Trade and Industry na ang siyang lilikom ng mga impormasyon hinggil sa mga investment at ganun din yung pledges na natatanggap ngayon ng Philippine Delegation sa nagpapatuloy ng mga aktibidad ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at ng mga kasamahan nito, yung economic managers na ngayon ay nasa Estados Unidos at nakikipag-usap dun sa ilang mga negosyante sa Amerika, pati na yung mga dumayo din na negosyante galing sa iba't ibang bahagi ng mundo at na kasama dun sa United Nations General Assembly ng kani-kanilang mga leader. Dito kasi sa Pilipinas may delegasyon ang ating bansa na mga miyembro ng gabinete ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. At syempre yung ilang mga negosyante nasa mahigit 20 na sumama rin para tumingin at magkaroon ng mag-shopping ng oportunidad, Bombo Gerald, para doon sa posibleng investment nila sa ibang mga bansa at yung pagtanggap naman ng mga investor na manggagaling sa ibang bansa pabalik dito sa atin. Kaya ganun ang sitwasyon, kaya mismo ang Trade Secretary na si Alfredo Pascual ang siyang naatasan ng Malacanang
na maglikom ng mga impormasyon hinggil dito sa mga investment na ito at siya magsusumiti ng ulat kay Pangulong Bongbong Marcos bago sila bumalik dito sa ating bansa upang maging laman ito ng magiging ulat ng Pangulo sa kanyang arrival speech sa darating na 24 ng Setyembre para ipakita kung anong naging bunga ng kanilang lakad. Kaugnay niyan, narito ang pagbabahagi ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles. Siguro in a few days, masasabi na natin yung ilang mga detalye courtesy of our Secretary ng DTI. Gusto ko lang malaman po ninyo that every day hindi po kami natitigil sa pagtatrabaho at malaki rin ang karangalan sa ating bansa dahil sa pagtrato sa ating Pangulo. He is well regarded, often loudly applauded at parang masaya so far ang ating pagbisita dito sa New York. Bahagi yan ng kwento na rin ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles dahil nga, syempre, doon sa mga meetings, kasama na mismo ang Pangulo ay talagang napakainit ng pagtanggap. And at the same time, ngayong araw nga, Bombo Gerald, may iba pang mga pulong ang Pangulo. Initially, ang ina-expect nila, maliliit na pulong lamang. Pero ngayon, may mga kasunod pa pala. Yung mga pakikipag-usap. May ilang leader nang nakadaw pampalad ang presidente. Pero it's up to the Department of Foreign Affairs at Office of the President na maglabas ng update hinggil doon sa mga napag-usapan dahil hindi naman lahat ng mga topic ay po pwedeng isiwalat o isa publiko sapagkat may mga issue dito na national concern at iba pang mga paksa na medyo sensitibo at kinakailangan na timbangin ang mga bagay-bagay. Lalo't sabi nga niyan, huwag mo nang bilangin ang manok kung ito ay itlog pa lamang, Bombo Gerald. Kaya hinihintay natin kung anong official report, kung ilang investment capital at mga pledges ang papasok dito sa ating bansa sa mga darating na araw, Bombo Gerald. Oo, Bombo Dennis, itong pakikipagpulong ng Pangulong Marcos kay US President Joe Biden, may schedule na ba ito? Or makikipagpulong ba siya sa Presidente ng Estados Unidos, Bombo Dennis? Well, yun talaga yung goal, Bombo Gerald. But as to confirmation kung meron ng schedule o wala or kung ano pang mga adjustment ang ginagawa, hindi pa inaanunsyo ng Palasyo Malacanang. Although may mga initial information na tayong nakukuha dito sa Bombo Radio Philippines. But of course, yan ay subject ng ilang changes. Depende dun sa sitwasyon at availability ng dalawang leader. It's either si US President Joe Biden o kaya naman si Pangulong Bongbong Marcos. Baka kasi may mga initial ng commitment kung alin man dito sa schedule ng dalawang Pangulo, medyo mahirap baguhin pagka hindi nagtutugma ang kanilang mga schedule. But we're still hopeful, Bombo Gerald, kung anong kahihinatnan ng target nga na pakikipag-dialogo, pakikipag-usap ng Pangulo dito sa pinuno naman ng Estados Unidos. So, medyo matagal-tagal pa ang Pangulo dyan. So, talagang susulitin siguro niya yung kanyang oras dyan para mag-ikot na rin na may mga pagpupulong pa ba sa mga Filipino communities na dadaluhan si Pangulong Marcos sa Bombo Dennis para syempre yung ibinida niya kanina dito sa kanyang speech doon sa UN General Assembly ay itong mga Pilipino nga na nandyan sa Amerika sa gitna ng pandemya na tumutulong lalong-lalo na yung mga healthcare workers, Bombo Dennis. I heard may mga maliliit na grupo pa na makausap ang Pangulo. Hindi natin masabi sa ngayon kung i-consolidate yung mga grupo-grupo para kahit papano ay mas maikling time ang ilaan at iba pa ay mapuntahan din. Hinihintay natin yung schedule. Kada araw may mga schedule din naman ng Pangulo. Yun nga lang, yung iba ay confidential, Bombo Gerald. Ay siyempre, konsiderasyon para sa seguridad ng punong ehekutibo. Dahil nga, siyempre, hindi natin lugar yon at kinakailangan ng ilang pagtalima din sa mga protocol na pinapairal doon sa naturang bansa kasabay ng pag-iingat din mismo para sa presidente ng ating bansa. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Abangan mamaya may mga update tayo kaugnay pa rin dito nga sa paggunita or yung pag-alala pa rin dito sa anibersaryo ng martial law ngayong araw. May iba't ibang reaksyon pa rin dyan at ang detalye ng mga balitang yan, abangan.
DD, SB, give the SB Combo Craze a try. Large coffee and classic donut. Lane 9. Sell premium donut and large coffee. Hot or right? Oh, large coffee and Bunwich. 140. Just dunking yan, had a right choco. 120. Show Ken. Premium and classic munchkins for 120. The SB Combo Craze a try. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Nanawagan po ang isang grupo ng mga taxi operators sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na payagan ang pagtaas ng kanilang flag down rate sa 60 pesos upang makatulong daw na maibsan ng kanilang kalagayan dala pa rin ng pagtaas ng presyo ng petrolyo. Sinabi ni Philippine National Taxi Operators Association President Attorney Jesus Manuel Suntay na hindi sapat itong flag down rate para sa mga taxi transport network vehicle services o yung tinatawag na TNVS na nasa 5 pesos lamang pataas. Sinabi ni Suntay na ang dagdag na 5 piso ay isasalin lamang sa karagdagang 100 piso kung mayroon silang average na 20 pasahero kada araw. Anya walang tulong itong 5 pesos na flag down rate. Ipinaliwanag ni Suntay na ang panukalang 60 pesos na flag down rate ay nakabatay naman sa kasalukuyang presyo ng petrolyo kumpara sa average na dami ng litro na kanilang ginagamit at bilang ng kanilang mga pasahero kada araw. Nauna nang inaprubahan nga ng LTFRB itong piso na provisional na pagtaas sa minimum na pamasahe para sa unang 4 na kilometrong biyahe sa parehong tradisyonal at modernong mga jeepney dito sa bansa. Samantala, inatasan naman ngayon ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang lahat ng public utility vehicle operators at drivers na dumulog sa kanilang mga opisina para yan maglagay ng updated na fare matrix o fare guide sa kanilang mga sasakyan na makikita kagad ng kanilang mga pasahero. Kasunod na rin ito ng pagpayag ng ahensya sa pisong dagdag sa pasahe para yan sa mga public utility vehicle. Mainam daw na sa tanggapan ng ahensya pumunta ang mga drivers at operators para yan sa mga detalye bilang gabay tungo sa mas maayos at walang aberyang transaksyon. Para sa mga karagdagang katanungan ay makipag-ugnayan lamang daw ang mga operators at drivers sa pamamagitan niya ng LTFRB National Capital Region ng kanilang official Facebook page. Maaari rin umanong mag-iwan ng komento para sa mga katanungan, alalahanin at mungkahi patungkol dito na maaring matalakay o masagot ng kagawaran. Una nang nagpaalala ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board na epektibo ang fare increase sa mga public utility vehicles sa October 3. Ito ay 15 araw matapos i-anunsyo ng ahensya ang pagtaas ng singil sa mga pampublikong sasakyan noong Biyernes, Setyembre 16. Sa inilabas na desisyon ng LTFRB, inaatasan ng bawat PUV operator at driver na maglagay ng updated na fare matrix or fare guide sa kanilang mga sasakyan na makikita kagad ng kanilang mga pasahero. Itong confidential at intelligence funds ng iba't ibang government agencies aba naungkat po yan sa budget debate sa plenaryo sa proposed 2023 national budget at itong si Representative Lagman inalala itong martial law anniversary sa pamamagitan po ng isang privilege speech. At nandoon si Bombo Annalise Soberano. Naungkat sa budget debate sa plenary sa House of Representatives ang malaking alokasyon para sa confidential at intelligence funds ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa ilalim ng panukalang 2023 National Budget. Sa debate para sa 2023 General Appropriations Bill o GAB, pinuna ni Gabriela Party List Representative Arlene Brosas ang 2.5 billion pesos na confidential funds ng Office of the President o OP
at ang 500 million pesos confidential funds naman mula sa Office of the Vice President maging ang budget ng Defense Department at NTF-ELCAC. Sinabi ni Brosas na dapat mas pagtuunan ng pansin at gamitin ang pondo ng mga ito sa mga programa na tiyak na paglago ng ekonomiya ng bansa at pagbibigay ayuda sa mga mamamayan. Ipinalilipat naman ni Brosas sa Special Education o SPED program ang ilang confidential at intelligence funds ng Office of the President at ng Office of the Vice President. Pero sagot naman ng sponsor na si House Committee on Appropriations Vice Chairman Stella Kimbo, ang Office of the President at ang Office of the Vice President ay pwedeng maihambing sa ulo ng isang tao na pinakaimportanteng parte ng katawan. Hindi anya magiging tama ang direksyon ng bansa kung hindi popondahan ng sapat ang tanggapan ng dalawang pinakamataas na pinuno ng bansa. Samantala, sa pamamagitan naman ng isang privilege speech, inalala ni Albay 1st District Representative Edsel Lagman ang paggunita ngayong araw sa anibersaryo ng martial law. Ayon sa veteranong mambabatas, ang pagsailalim sa bansa sa martial law o batas militar noong September 21, 1972, 5 dekada na ang nakakalipas, ay maituturing na darkest years sa Philippine history. Binigyang diin din ni Lagman na dapat hindi makalimutan ang mga naranasang tragic at kakilakilabot na mga pangyayari sa panahon ng batas militar. Pakinggan natin ang ilang bahagi sa privilege speech ni Representative Edsel Lagman. But, Mr. Speaker, it seems that instead of apologies and repentance, the main beneficiaries of martial law are determined to whitewash these blood-stained and repugnant years as they continue to encourage negative historical revisionism by purging the sins of Marcos Sr., his cronies, the Marcos family, by sweeping them under the filthy rug of historical perfidy. Last September 15, it was reported that President Ferdinand Marcos Jr. denied that his father was ever a dictator because of so-called consultations regularly conducted. Ang ilang bahagi ng pahayag sa privilege speech ni Representative Edsel Lagman. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Sa dagdag pang balita sa oras na ito, inihayag ng Department of Information and Communications Technology na hindi natuloy ang kanilang pagtatawag ng Government Data Center dahil sa kakulangan ng budget at pinipigilan ng mga manggagawa. Ibinunyag ni DICT Undersecretary David Almerol Jr. ang alalahaning ito sa pagdinig ng Senate Finance Committee sa panukalang 7.23 billion pesos na budget ng DICT para sa 2023. Sa ginawang presentation ng kagawaran sa harap ng panel, binanggit ang National Government Data Center bilang kabilang sa mga inisyatiba nito na naglalayong payagan ng strategy at mas mahusay na kahusayan sa mga ahensya ng gobyerno. Sinabi ni Almerol na ang proyekto ay pag-iisahin ang lahat ng mga data center sa bansa upang maiwasan ang mga nakakalat na storage at information system. Nauna nang ipinangako ng ahensya na tugunan ang nakakaawa nitong paggamit ng budget na kinilala naman ni DICT Secretary Ivan Uy sa mga budget deliberations sa lower chambers Appropriations Committee. Samantala, inamin ni National Security Advisor Clarita Carlos na pinag-iisipan niyang baguhin
itong pagtutol sa institutionalization ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o yung tinatawag na NTF-ELCAC sa pagpupulong ng Senate Committee on National Defense and Security, Peace, Unification and Reconciliation. Ihinatwira ni Carlos na ang kanyang posisyon na hindi gawing sistematiko ang NTF-ELCAC ay dahil sa time-bound na mandato nito. Ngunit itinuro ni Senator Ronald Bato de la Rosa na may akda ng Senate Bill number 200 o ang iminungkahing ELCAC Act na mayroon itong sunset clause na automatikong magwawasak sa task force sa pagpapatupad ng mga layunin kung saan ito nilikha maliban kung mas maagang buwagin ng Pangulo. Matapos marinig ang mga argumento ng hepe ng pulisya na naging mambabatas, inamin ni Carlos na palampas niya ang probisyon at binaliktad ang kanyang paninindigan sa institutionalism ng NTF-ELCAC. Noong 2018, nilikha ng NTF-ELCAC sa pamagitan ng Executive Order number 70 na inisyo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Simula noon, kadalasan ay nakakuha ito ng flak para sa mga kontrobersyal na pahayag nito, lalo na sa mga red tagging na personalidad na itinuturing na kritikal sa gobyerno. Sa dagdag pang balita, dating Senate President Juan Ponce Enrile giniit ang kalagahan ng pagdideklara noon ng martial law ni dating Pangulong Marcos Sr. May pag-uulat live mula sa Senado si Bombo Raymond Tinaza. Ng Senate Committee on Constitutional Amendment and Revision of Codes. At kasalukuyan nagsasalita itong si dating Bayan Muna Congressman Nery Colmenares. At kaugnay nga niyan, kanina rin ay unang sumalang itong si dating Senate President, dating Defense Minister at ngayon nga ay Chief Presidential Legal Counsel na si Senador Juan Ponce Enrile. At dito nga ay kanyang tinalakay. Eksakto ngayon dahil ginugunita yung ika-50 anibersaryo ng pagkakadeklara ng martial law ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. At dito ay binigyan din ng dating Defense Minister noong panahon ni Marcos na mahalaga yung deklarasyon ng martial law dahil nga daw para masawata yung pagkalat pa, paglagana pa ng insurhensya, particular yung Communist Party of the Philippines, New People's Army. At dito raw ay naging epektibo para maaresto, lalo na yung grupo ni Joma Sison at ilan pa na mga miyembro ng CPP, NPA, NDF. Pakinggan natin yung bahagi ng pahayag ni Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile. Magmula doon talo, parang bagyo na lumipas. Parang bagyo na lumipas yung movement ng mga kwan na yan. Nahuli na lahat namin sila. Joma Sison, mga sa commander nila, pati yung Brad Cosi, Paeng Bailosis, lahat ng mga naging commander nila, huli lahat, pati si Juliet de Lima, pati yung mga Luna Brothers, pati yung Commander Felman na bodyguard ni Ninoy, lahat nakakulong. Nakulong sila. Pinakawalaan lahat ni Korea nung siyang naging presidente. Bakit po kaya, tatay, sa panahon ngayon, hindi po nakikita yan nung mga, lalo na po, yung mga nasa prestihosong mga paaralan, hindi po nila makita yung wisdom nung pagkakatatag noong martial law noon na nagsagip sa ating kalayaan ayon po sa inyong paglalahad. Dahil hindi kami madadaldal, Mr. Senator, quiet lang kami noon. Akala nila mandando na sila na ang hari. Pinabayaan lang namin.
Yan yung sunurang tinig ni dating Senate President Juan Ponce Enrile at itong chairman ng komite na si Senator Robin Hood Padilla. Live mula sa Senado, Bombo Raymond Dinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Si PNP Chief Azorin aba hindi rin kinalimutan siyempre itong mga pulis na nagpatupad ng kaayusan sa naging plebisito po doon sa Maguindanao. At may report si Bombo Marlene Padjernos. Yes, Bombo Gerald, Bombo Jane, kinilala nga ni PNP Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. Itong mga pulis na nakadeploy sa mga lugar kung saan isinagawa yung plebisito sa Maguindanao na nagpatupad naman ng kaayusan sa naturang aktibidad. Sa isang statement na ipinahayag ni Azorin ang kaniyang kagalakan sa naging maayos na pagkinalabasan ng proseso ng naturang plebisito. Kasabay nito ay nagpasalamat din siya sa iba pang mga stakeholders para sa kanilang naging kooperasyon upang matiyak na mapapanatili ang disiplina habang isinasagawa ang naturang aktibidad. Iniulat din ni PNP Chief na wala namang naitalang untoward incident ang pulisya sa kasagsagan ng kabuoang proseso ng plebisito. Matatandaan noong narito ay ipinahayag rin ni Azorin na bubuo ng 2 bagong Provincial Police Office ang PNP para sa Maguindanao del Norte at Maguindanao del Sur. Kaugnay niyan, pakinggan pa natin yung bahagi na naging pahayag ni PNP Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. Tuloy-tuloy naman yung pagmo-monitor natin. Kaya nga kinukuha natin yung listahan sa PAGCOR so that we would know and we will not waste so much time monitoring everybody. Ito naman ay yung CIDG is closely coordinating with our AKG. At dito is Yan ang bahagi ng pahayag ni PNP Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Oras sa buong kapuluan, 27 minutos po makalipas ang alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Bombo International News. 4 na ang naitalang patay sa pananalasa ng Typhoon Nanmadol dun sa Japan. Naglandfall ang bagyo sa southwestern city sa Kagoshima at nakaranas ng malakas na ulan ang Kyushu region. Inihayag ni government spokesman Hirozaku Matsuno na wala ng buhay na matagpuan ang 2 pang biktima. Patuloy naman na pinaghahanap ng mga otoridad ang isa pang naiulat na missing. Napag-alaman na nasa 114 individuals ng sugatan dahil sa sama ng panahon. Nananatiling nasa 140,000 homes naman ang wala pa ring kuryente. Bombo Sports News. Pinagmumulta po ng $40,000 katumbas ng halos 2 milyong piso itong star player ng Minnesota Timberwolves na si Anthony Edwards dahil pa rin sa paggamit niya ng homophobic language sa mga lalaking nasa video sa isang Instagram post. Kaugnay niyan ay agad ding binura ang video na ito matapos na humingi po si Edward ng paumanhin sa nasabing issue. Anya ang mga binitawan daw niyang salita ay talaga namang nakakasakit. Kaya siya ay lubos na humihingi ng tawad. Si Edward ay isa sa mga pinagmulta dahil sa paggamit ng offensive language tulad nila 2021 Brooklyn player Kevin Durant at Los Angeles Lakers star Kobe Bryant noong 2011. Samantala sa 2022 World Cup naman, dapat daw na magbigay ng compensation para sa mga migrant workers at kanilang pamilya ang magkaroon ng injury, wage theft at pagkakautang sa mga illegal recruitment fees habang sila ay naghahanda para sa tournament ayon sa Human Rights Watch, itong Amnesty International and Fair Square Qatar. Ang FIFA World Cup ay gaganapin sa ika-20 ng Nobyembre hanggang Disyembre 18 sa nasabing bansa. Mga kabombo, mga Star Nation, sa ating Christmas countdown, kilala niyo ba kung sino ang nakaimbento ng Christmas crackers? Ang Christmas crackers ay mga dekorasyon sa mesa na gumagawa ng tunog kapag binubuksan at kadalasan naglalaman ng isang maliit na regalo,
paper hut at yung iba mga jokes. Ito ay naimbento ni Tom Smith noong taong 1846. Mga kabombo at Star Nation, sa ating Christmas countdown, 95 days to go bago ang Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Pabalik na magkabiyanan sa ato ng pagpangalaga diri sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto. 30 minutos na nakaligid sa tagdang ilas 12. Magulan nyo na batian ang Bombo News Center para sa ato ng Bombo Network News. Sa ato ng pagbalik banwa, pag-istorya nato ng mga illegal number games, ilabi na ginang STL, nga may anak kuno sa operation diri sa Bacolod, apisar pa nga wala permit. Kay madumduman ta sang una, nag-apply ni sang permit to operate ang STL sa Bacolod, way naging aprobahan. Gin-aprobahan ni sa sanggunian pero gin-veto bla ni Mayor Bing Leonardia. Pero naging kontrobersyal sa tuanay ang pag-apply sang permit diri sa STL. Kaya mismo ang obispo nagpadulong niya sa City Hall or sa Government Center. Parang i-insister nga di dapat nga matagad sang permit ang STL nga mag-operate diri sa syudad sa Bacolod. So, tiyan mo na, no? Ipamangkot na ito na bikaroon sa kay Colonel Thomas Joseph Martir kung ano ang status, kag ano ang ilang monitoring sa siningin na payag nga operation sang illegal operations ng STL, kag base may arap pagid sang mga illegal number games nga naga-operate man diri sa syudad sa Bacolod. Iratanan naton pagkatalakayon pagaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapangalaga
kapatihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri
sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga nga amogid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligad. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa
pungko santo nga gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdang at na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo,
hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pabalik mga kabyanan sa ato na pagpangalagad diri sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto, 11 minutos ang nabilin, kaya magalangat kita sa tagdang alauna. Ano lang alang pa si Colonel Martir, no? Kay may ongoing Zoom meeting pa sila. Pero balikan ko lang na dugay ko, ako lang na-report ni Bumbuan Sindul Sorilia. Ini may kang tanan mga kabyanan sa pagpungko karon ni Vice Mayor Elcid Familiaran bilang acting city mayor sa siyudad sa Bacolod. YDC Mayor Albi Benitez kag siya na ang caretaker diri sa aton nga siyudad sa Bacolod do preman sa kay Vice Presidenta Sara Duterte nga amo man ang caretaker sa pungsod ng Pilipinas. Kuha na ito ng report sa Biya Kalinya. Bumbuan, please come in. Bombodan, si Vice Mayor Elcid Familiaran, acting mayor ni siya subong sa siyudad sa Bacolod until September 25. September 25, ang September 25, Bombodan, Sunday na siya. No? Pero nagsugod ang iya sining ang memorandum maging babanaog ni Mayor Albi Benitez nga siya ang maging acting mayor sang September 15. So, which means madugay-dugay. Nga ang madugay-dugay, Bombodan, kay sa information ni Vice Mayor Elcid Familiaran, kabahin sa delegasyon sang pagtambong sa 77th UN General Assembly sa Amerika, sa particularly sa may Bombodan, particularly sa may New York. No, ang sa delegasyon sang presidente, si Mayor Albi Benitez. Ti Bombodan once gani ngang alkalde magkadto sa luwas sang pungsod. Under the law, wala ka na choice Vice Mayor gid. Kay isang una na sang tinalikdan bala dumduman naton si Attorney Maghari 2 days nga wala si Mayor Albi tong during that time tubla nagpaburakay. Si Attorney Maghari ang city administrator ang nag-caretaker, meaning nag-acting mayor. Pero once nga kung out of the country na sa rule dira Bombodan sa local government code under the law, vice mayor gid ya. So wala ka choice, vice mayor gid na iya, no? Okay. So di ba kung is Bombodan sa tuod-tuod lang nga suwilanon, kung hindi mo ya kaalyado ang vice mayor, nagkakatabo di ba gusto mo magbulos si mo ya sa imo ya, syempre ang trusted sa iya nga part, no, do amo nang kasami nila trusted Manila yang kaalyado Manila. So ti kundri man lang yan sa local ti ang ang imo city ad or somebody nga pwede gusto mo, pero this time ni Bombodan kay out of the country ni, no, nga trip. So basta once nga out of the country, automatic vice mayor will take charge. So tanan na Bombodan, tanan nga sanctions haba ni Vice Mayor Elcid mahimo niya na except to hire and fire, no, except sa pag-hire kag sa pag-fire sa empleyado. Pero basically kung may mga pilermahan, kung ano to bala Bombodan nga mga need gid abing perma sa isa ka alkalde, si Vice Mayor na kay since may authority siya nagikan sa City Mayor, no, sang syudad sa kay Mayor Albi Benitez, no. So since nga si Vice Mayor Elcid Familiaran ang acting mayor, masaka ang first councilor, no. So si Taddy Saison, since nga number 1 councilor ni siya, Councilor Taddy Saison, siya man subong Bombodan ang acting vice mayor, which means subong nga adlaw sesyon sa makatapos ang sangguniang panlunsod. Karon sa sesyon, yes. Sa bagay, hindi na naman maguhan si Councilor Taddy Saison kinakaagi man siya vice mayor mo. Amo gani man. Na vice mayor niya sa syudad. So siya karon Bombodan ang ma-preside sa sesyon, no? Si acting Vice Mayor Taddy Saison. Siya gid na iya karon kay tungod nga ti number 1 siya nga konsiral, amo na ang bintaha Bombodan kung number 1 ka nga councilor kay in the absence of the Vice Mayor, wala ang Vice Mayor do nga amo ni bla na masaka abi acting mayor siya, ikaw ya ang mabulos, no? Kay ikaw da yang number 1 mo sa City Council, no? So
So amo ina no pamatian tabala bombodan ang kabahin ni siya sa aton iya nga interview sa kay Vice Mayor kag karon acting mayor sang syudad Elcid Familiaran. Yes, until September 25. Okay, anong reason si ni Vice? I'm not so sure, but I think part sa siguro sa delegation ni President Bongbong Marcos sa United Nations Assembly. Okay. Sa dito sa New York. I do not know kung di ilang itinerary, no? Pero Vice, saan ang effectivity? Last Thursday, September 15. Subong, medyo malawig-lawig ni. So anong mga... So kung ikaw ang acting mayor, Vice, anong mga tutukan mo? Well, for me, ang in place yung aton government structure, ang organization in place na handled by respective department heads, no? Ang dati temporary lang yung apon pagpungko, ang dati may arata yung city administrator, may secretary to the mayor. Ang mga important matters na that needs my signatures, gina-forward man ni Secretary, City Mayor Secretary Chu sa akon. And kung may mga issues or that needs my intervention or action, yung kinalaman nila na ari lang po. Ano na, Vice? May mga pilermahan, mga amo sinatanan na, Vice? Tanan din yung function sa mayor except to hire and fire. Okay. Temporary, manang mo din na siya right of succession when you leave or go out of the country, when automatic na siya ang succession. And after receiving the memo coming from the mayor, di automatic mag-issue mag memo designating or appointing Councilor Tati Saison as acting vice mayor. Oo. Si Councilor Tati Saison, siya ning ma-preside sa session this coming Wednesday. Correct. Oo. So Vice, hindi niya pwede, like, automatic, niya nga ikaw, gidya dapat, basta out of the country, ang mayor, hindi niya pwede. Let's say, kay last time, to si attorney maghari, Vice mo ang city ads, ang ari, tublad lang di si Mayor Albi. Country lang kaya siya within the country, kunwari ka lang din, pwede ka get ka-appoint na OIC. Pero kung out of the country, amo gid na iya, automatic, Vice Mayor, gid na iya. May succession na yan. Okay, Bumbuan. So, Bombodan rule of succession gid na iya, no? That's why nga acting mayor gid na iya subong si Vice Mayor Elcid Familiaran. So kung tanawon mo, effective abi September 15, so 25, 10 days Bombodan na, no? Ano siya, acting mayor siya sa siyudad sa Bacolod, no? So kag isa ka session abi nga acting vice mayor man si karon acting vice mayor Councilor Tati Saison, no. How's that, Bombodan? Okay, gid. Oo, sige. So until September 25 pila naman lang kadlaw kay 21 na kita subong Bumbuan. Oo, pila naman lang kaadlaw, Bombodan. Kay part 2 amo to ganing hambal naton delegasyon la ni President Bongbong Marcos
si Mayor Albi Benitez part siya sang delegasyon nga nag-upod dito iya bombodan sa Amerika, no, sa pagtambong sa sesyon man dito sang 77th United Nation General Assembly, no. So Bombo Daniel, amori so far ang update report nato ni Madilong para sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto, ini si Bombo and Sindol Sorilla para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Salamat gid Bumboan Sindol Sorilla. Report gikan sa Bacolod Government Center. Nagdulong sinyo sa oras 1 minuto ang nabilin kag magadangat kita sa tagna nga launa. Samtang wala pa si Colonel Martir, kuang kanay ang dugang report ni Bumbo Gracelyn Lubaton. Interview sa pila ka mga katawhan sa palibot sa sining laban-laban na mapuspon na gid ang ining SK kag barangay election. Tiyo, ang iban nga mga SK subong nag-ubano na. ang SK SK chairman nag-ubano na. Wala pa gyapon way pa mabuslan kay way pa makatigayon sa eleksyon. Ayo Banuati, sige lang. Tipos po naman ang pirmilan niya ng mga ginapag-iway ang barangay kag SK election, no. Ang kwan sila dira, ang punto sila dira nga kung makaya man lang mag-eleksyon nga ipuspunon pa naton man. May nga maislan dayon ang sa ato nga pagbanta daw hindi man nakaserbisyo gid sakto kag tampad sa mga kabarangayan. Di basi magsigisigil ni nga postponement bala kag ang mga SK imbes nga sangguni ang kabataan, ang sangguni ang kabataan may mo naman may ang imbes nga SK sangguni ang kabataan, ang SK may mo na sobra 40. Ini na sangguni ang kabataan sobra 40, no. Ayo Banwa. Napasa na sa third and final reading sa Kongreso ang sa Kamara, mga kabiyanan ang ining pag-postpone sa siring palabuton nga SK and barangay election sa maabot nga bulan sang Disyembre. Impunto alas 12 na ang tagna diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuanay sa udto. Ano ang reaction sila sa aton yang mga commoner, sa mga common tao, sa mga tigbatas, sa mga aral sa palibot. Sa siling postponement sa SK kag barangay election. Ibaluon nato nabi sa report ni Bumbo Gracelyn Lubaton. Samtang ginaangan-angan naton magkabiran si Colonel Martir na sa isa pa ka-issue nga aton gitalakay. Yan sa piya kaninya, Bumbo Gracelyn Lubaton. Please come in. Madan, live kita subong diri sa Vendors Plaza sa may barangay 12 na syudad sang Bacolod, no? Kay pamustawan ta mga kauturan kung anong ilang reaction diri sa pag-postpone, no, sang sining barangay and sangguniang kabataan elections Madan. It's gonna be next year na, no, kag andugay man ang paghulat nila Madan sa amo ning balita kag kagapon nga adlaw na finalize naman gid kung ano nga tuig kung anong adlaw ina matigayon ang election. So kagina nakuha taman isa sa mga barangay kapitan ni syudad sa Bacolod kag pabor gid sa ila, no, kay tungod nga madamo sila sa mga proyekto nga himuon pa sa mga top performing okay na Madan. So aton nga kuhaan naman sa nasya tumang kauturan kung ano mambal nila diri, no, kung okay man sila o kung hindi, kung anong reaction nila sa pagkapati nila Madan sa amo ning balita. Kaya syempre ang aton sa nga mga kauturan ni syudad sa Bacolod manundaman mababadan kadamo pala sa mga nagparehistro, no, aga or gabi pa lang nagapila na or hapon pa lang gani pagkapwas ang pagbukas lang sa registration sa pila ka mga mall kag naginaway patuganing iban, no, sa pilahay lang na
kay gusto gid nga matigayon sa pagpa-register sa amo ginang adlaw. So bamudan, ari may mga auto ta diri nga tambay-tambay man, no. Hi sir, good morning. Ay good afternoon nagali. Oh, pangalan ta sir? Ricardo Villanueva. Ricardo Villanueva. Ricardo Villanueva. Okay, si Sir Ricardo Villanueva bamudan, no. So, sir, ano ning reaction ta kay tungod na postpone? Ano gusto mo gali subong tani nga tuig madayon o kun postpone? Hindi man ko kagawan, hindi man ko barangay captain niya. Mapuspag sindi, okay na sa ako niya. Okay lang sa imo kay postpone. Okay na sa ako kung dayon nun. Taga-diin ka, sir? Barangay 34. Barangay 34. So, gaano ka lang ni Sir Galagaw? Lagaw. So, ang imo siniya nga reaction do wala naman lang gusto mo ano tani? Dayon okay man, kung hindi dayon okay man. Hindi may makupadagan niya kagawan. Pero ikaw, bala kay isa ka sa mga gaboto man? Kung hindi man dayon, ba't silingon? Wala ang budget eh. Oo. Kung may dayon ang budget, ara pa. Okay man lang kay Sir Babadan Ricardo nga postpone. Di ang inyo dra nga yes Babadan. Why man siya pagkailam ko ma-postpone kini ma-postpone kay hindi man siya magpadlagan. Oo. Gani man. Pero sir, ibang pagidabi kay may area iba niya nagasiling niya dapat madayon gid kay ang amon nga barangay official si Mayo para maisla naman sang Mayo. Gani man. Pero ang inyo nga mga barangay official sa barangay 34 na sir no. Mayo man da. Bagay, Mayo man. Ang ilang performance. Oo, ang bagay captain Mayo man. Makagawad, active man da. Oo. Hindi wala man problema, guro da. Ati Mayo kay performing ang ila sila nga barangay Bombodan. Kay ang iba daan diri sa syudad sa Bacolod. Namo gid may gambal nga dayon nun gid kay para maisla ang mga barangay officials nga wala gid giho, nagahulat lang sang sweldo. Bombodan. Ang iba niya, sir, may tawag ka, sir? Iba niya kurap eh. Okay, magali. Oo. Kung sa iba niya nga kurap, agoniya pagidya sa pag-extend sa ila yung termino eh. Yan. Pero kay Sir Ricardo, muna lang. Pero pamadan, makuha pagita kay Mama. Ma'am, good afternoon. Love kita sa Babaradyo Bacol. Thank you, sir, ha? Oo. Pamadan, si Ma'am. Anong pangalan ta, Ma'am? Maylin Miasis, ma'am. Si? Maylin Miasis. Maylin Miasis? Miasis. Okay. Dili ka gig-star, ma'am, sa Barangay 12? Oo. So pagkabati mo nga balita, kagapon malang nimo postpone ko no. So ano man ang nagsulod sa pinsar mo or ano man ang nabatyagan mo to? Ang ako lang niya mahambal no kung hindi man lang gali sigurado nga nang madayon balatan ng eleksyon taniwain lagi pabudlayan ng tao sa pag pulaw bugtaw sa pagparehistro, di ba na? Record kasi na. Oo. So kung hindi kita madayon ang eleksyon wala tadamay mo kay di sila daya ang nagapalakat sina. Amula na nga kung mahambal nga okay lang kung hindi madayon. Dahil sila na yang masunod kay sila yung nakabalusang tanan. So, pero amula kami, pila, nagbugtaw. Oo, nagpulaw-bugtaw ang kabataan, nagud nga magparehistro. Saksi ka na ba? Oo, kaya mo man na kami napula-bugtaw sa nga akong kabataan nga mga kwan. Pila man kadlaw nga nagpila, ma'am? Oo, ang kabataan do tatlo mang kadlaw kabalik-balik ante sila na rehistro. Amo na gani. Kung pananglit kaysa nagligad, nag-okay na nga ma-eleksyon, tapos subong hindi naman mag-eleksyon. So, hindi ko dahil kakomentar kung ano ang mga problema nga sinakda. Kay kami yan, sunod-sunuran man lang kami kung ano dahil ang kwan, amo na. Pero dito sa barangay, so wala ang problema? Okay man kami di. Okay man. Performing man inyong mga barangay officials? Magpalapit ka sa ilati, aray man niya okay man. Kung why lang ko, no comment lang ko yung kung nanood niya yung sitwasyon. Kaya basta okay lang kami. Okay. So, okay man mamoda na pero amo lang na tuod na nag-usik ka balasang pila-pila to, hindi man madayon. Pero okay naman, kay nakarehistro na. No need na nga mag-pila liwat, no? Para sa dasang tuig nga madayon ang eleksyon. So, amo gani man daw maluya ka bala ng feeling bala nga naruya. Ngina balang nagpila ka sa Malawig, nag-expectar ka nga muna.
Galiway man lang, nablang daw dismayado ka, ba't naka-experience ka na bumbo, Grace? Wala, Muna nga feeling. Kaya kuya po mo, dan temprano pa man ako na parehistro mo. So, amo lang nagaling sa ligad, sang parehistro ni sila nga ang pila bala, laba-laba. Nasaksihan ta ang mga pila kapag inaway, pila kapag pag binaisay, no, sa pila, kag sa ano man sa mga nagrupo-grupo na balang daan, mamudan nga nagaplano. May arap pa na gani nga mga do sindikato patong mga nag-organisa kaya pangatag sa numero. Ano naman mo to? Dogi negosyuhan pa ang ining registration. So pati ako doon na intuan to mo. Oo. Amo gani. Amo gani. Amo na ang medyo masakit-sakit sa mga nagparehistro nga pulaw bugtaw ka linya kagi katapusan wala man lang li. Dismayado, nablang magpalang luya ka blang. Bisan sa hindi lang sa muna nga bagay, di ba? Nag-experience ka na nga grabing ekspektasyon mo, grabe gid ang paghulat mo nga may ginapaabot ka. Sa adlaw nga mag-abot, way gali. Hindi blang kalain sa pamatyagan mo? Yes, Mudan. Actually, kita guro. Kag ako do pirmi na maka-experience nga grabe ako ang effort. Grabe na ang oras nga nahatag ko sa iya. Dason, wala man lang gali. Wala man lang gali. Kasakit gid siya. Feeling ko gid daw makarelate kida yun daw. Tiyan mo na ang mga nagparehistro. Do kalayo ba lang gin sa Tagalog pa pinaglaanan mo ng oras. Hindi lang oras, inadlaw. Gin painan mo gid sang imo nga tsimpo. Sulay sa init, sulay sa ulan. Igo katapusan mo na eleksyon. Bombo Grace. Yes, sulay sa init, sulay sa ulan. Tapos magigda-igda padara sa mall, no? Ka nakakaraton ka lang da. Tapos sulay gali, wala man lang. Amo na. Ayo, pero sige na lang, okay na lang na. Importante nakarehistro Oo, amo na lang nagaling, no? Pero kay wala na yung extension pa siguro sa registration mo ba dan, no? Final na to yan. Okay, sige. Amo na, no? Nang at least may ara ka na interview nga may nagkalain-lain nga mga opinion sa bahin sa sining nga postponement sa nga barangay kag SK election. Di kung basta magsigi-sige ni postponement nga ang SK kay maluka ano mo singanon sang SK? Sangguniang Kabataan. Sangguniang Kabataan. Ang inang Sangguniang Kabataan nga ginatawag subong SK kung magsige na ni postpone ining na iliher bala nga Sangguniang Kabataan nangin SK chairman. Ang tawag na sila sa ulihi SK chairman mangyapon pero hindi na Sangguniang Kabataan. Chairman na sila sa grupo nga sumura 40 ang edad. Uy, mo ba? Dibla, SK mangyapon, SK chairman Gracelyn Lubaton. Pero ang edad ni Gracelyn Lubaton 41 na kay ako na mo nagsubura 40 na mo. Mera pa ko SK na balaan. Ano? Sa Kanami. Sa Kanami, do paano na nag-isking sa Kanami man? Sa Kanami. Sa Kanami lang. Sa Kanami. Katla mo na lang mo dahil nang imo nga pagkataka ba o pagkatakaan mo man. Hindi lang sa Kanami. Sobra Kanami. Ay, oo. Sobra Kanami. Bakit ka dyan? Ikaw na Tiyan mo na siyang matabo na. Hay. Kaya mga barangay ito nga may mga maayo nga mga opisyalis ang ila punong barangay, ang mga barangay kagawad, mga maayo, tiway problema kay pasalamatan nila nga magapadayon ng serbisyo. Halimbawa kung mga maayo nga kapitan pero hindi na sa makapadalagan kay nag-end nga termino, ti manugunan ang mga pumuluyo kung may eleksyon. Kung napusto ng eleksyon, pasalamat sila kay ma-extend pagid ang ila maayo nga kapitan. Pero may mga kapitan kuno nga medyo dasigon man ang kamot nga may pagkakuan man, may pagka-attribido man, at agoniya pagid sila Tiyan mo na nga SK naman mo modal. Ano naman ang SK naman? Sa kasakit. Sa kasakit mo, grabe ka damo gali ambot singanon sang SK, no? Pero ang iba nga gusto mapadalagan, SK man mamodan, hindi na dayon galing. Sa Kasubo. Sa Kasubo. Sa Katunto.
kung matamaan ka kag kung matamaan ka na gid kag sang sige ka ekspektar nga wala man naglilingin ulo mo nga galulubiga ka na ang tawag sina sa kabuang. Di ba? Yes, Pamudan. Ay, puro sa tan SK. Ayo, tiway na sa interview ni Iban, kabataan nabi nga mga SK. Ate, wala gid Pamudan sang mga hubin-hubin pa kay guro, nag-eskwela bala. May mga klase, dason lang Okay, sa SK sige. naman ta. Okay, So, Bombo Grace, Pamudan? salamat gid. Yes, salamat man, no? So, pamalalag kita rin sa Vendors Plaza, syudad sa Bacolod. Ini si Bombo Grace and Luaton para sa Mamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Salamat gid, Bombo Grace Lynn Lubaton. 14 minutos banwa nakaligad sa taglang alauna. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Magabalik ang ini nga palatuntunan pagkaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Pabalik na magkabiyanan sa ato nga pagpangalagad diri sa palatuntunan Bumbuanay sa Udto. Balik ko bi-check Bumbo Harold sa kay Colonel Marter, no? Kung basi okay na siya. Antes kita magtakop sa ato nga pagpangalagad. No, makuha sa statement na may kantanan sa illegal number games nga nag-operate diri sa siyudad sa Bacolod. Si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos, mga kabiyanan, sa iya sininga pagtambong sa United Nations General Assembly, at siya ng pinakaunang leader sa Association of Southeast Asian Nations nga naghambal, no? Yung tagansang oportunidad nga makahambal, although nga mga 20 minutos wala ni iyang speech, pero hindi siya ang sa iyang ang kabugusan, no? Ang kaundan sa iyang speech, mga kabiyanan, sa ato ng presidente, ang nagatumod ini sa food security, rule of law, kag climate change. No, kag ang ining sa bagay mga kabiyanan sa pagpanawagan niya sa mga dalagko nga mga kapungsuran nga buligan man mga gagmay nga mga kapungsuran nga kung ano ang ilang pag-uswag bala hindi man ma-left behind ang mga gagmay nga mga kapungsuran. Okay, ano sa piyak linya si agaton nga BCPO City Director si Colonel Thomas Joseph Marter. Sir, mayong hapon. Mayong hapon mo budan, mayong hapon sa listeners sa Bombo Radio. Kumusta sir ang aton nga monitoring sa illegal number games kay sa nagligad si Councilor Al Victor Espino nagpayag kano may-ari kuno diri operation sang STL apisar pa nga wala sang permit ini sa Bacolod, sir? Yes, Bombo Dan, no, on our part, yes, campaign sa amon sa illegal gambling, always kami ga-conduct one time, big time, ga-focus gid sa mga bookies na bla. And damo man ta nadakpan, in fact, ang iban gani, ginadakpan, nag-reklamo kay nga ako nung ginadakop sila, nga illegal man sila. But may ari kami din na-receive man, mag-infarnisan ko di copy kahapon sang PCSO, do authority to operate nila diri sa Bacolod City. May man ko di copy, dason may resolution mo ko di copy from the city nga illegal ni kuno ang STL. So amon nga problema subong kung anong sakto gyud sinibala. Okay. Ang PCSO nagasiling nga legal. Oo. Pero ang city nagasiling nga illegal. Oo, amon ning problema namon. But sige lang kay anyway, ma-operate lang kami. Bahala na ta kung sinong madakpan, may internisan pag hindi kami kapi sa mga bago ng abot at ang corridor ni nila ari pag idire. But anyway, operate man kami gapon illegal gambling bumudan. Okay, subali sir ang na-receive nyo na iyang nga mga papilis, sino nagpadala sina nga ningalin sa PCSO? PCSO, mga lang kamuguro bumbudan copy man to sa ila. Jose Manuel Villagracia, branch manager Manila. Authority to operate from February 22 to
2021 to February 21, 2024. Signed by Royina Garma. Okay. To operate in Bacolod City. Amo maning padala nila diya. I don't know kung anong pansin ni. Dapat siguro ma-refer gini sa legal. Okay, pero I mean ang gina-refer na sa PCSO ang operations ng STL? Yes, Bombodano, STL, authorized agent. Okay, Dr. Lucky wala ka pa man di sir, no? Hindi ka pa tudri ang city director daw long time ago. Siguro mga sobra na pulo katuig nakaligad. Nag-apply gyud diri ang STL sa Bacolod sa permit to operate. Kay ti mayroon man sila clearance sa linsa PCSO galing kay ti ang patakaran nga pwede sila maka-operate sa isa ka LGU as long gin-approvean sang LGU ang ilang operation. Ang ako nang pagkaintindi ni Abi sa ako nang yang nadumduman nga nag-apply man sila kag ginpaagi sa sangguniang panlunsod kag nag-approval sa tuan ang sangguniang panlunsod silang operation o galing nag-controversial to kay grabe ang pagpamatok sa simbahan. That's why gin-veto to ni Anay Mayor Millonardia ang resolusyon sang sangguniang panlunsod. That's why matagan sang permit ang STL nga mag-operate diri sa Bacolod, sir? Yes, oo. Siguro pumunta na mo ng pagkabalo namon. But anyway, nang nakop man kami, but na-file man ang kaso. Sa iling nila, legal sila kuno, but na-file man, napasaka man ang kaso. Anyway, we will continue our operation. Oo. Magluwas ni sir, may ara pagid sa nga nagliligad to, nga nag-operate nga mga high alay. Ano ang inyong monitoring subong may ara pagid man o kung nagkaladula na to tanan? Subong daw wala naman pumuda, amo na malaning STL bukis ni. Amo na malang ni subong. Sige. So, ang importante nga, sige lang ang pagpangdakop naton sinisila. Kumusta naman sa ang preparation naton para sa next month nga celebration sa Bacolod? Oo, bumutan, we have conducted series of conferences already in coordination with the Oyuhom organization or siya Mascara Oyuhom organization. In fact, we are contemplating on, nag-request na kami for augmentation in preparation sa 20 days naton nga Mascara. And so far, okay naman ang among preparation. Okay, sige daw ay man sang naman siguro sang problemahon pa kaya ang inyong request nga additional nga manpower siguro daw aprobado naman to, sir. Mostly ma-approve man na siya kay kinahanglan tagid. Sige. Sir, salamat gid si mong oras kag mayong hapon sa liwat. Sige, bumudan salamat gid kag mayong hapon. Si Bacolod City BCPO Director Colonel Thomas Joseph Marter. Di may mga pagpandakop nila sa sini mga bukis sang kwan sang STL di sa Bacolod. May nagpadala dayon sa mga papilis nga may permit kuno ni mag-operate from the PCSO. Di bisan may permit pa kamuya nga mag-operate gikan sa PCSO kay way kamuya matagaan permit sa syudad sa Bacolod. Dito lang kamuya operate sa mga lugar nga may ara kamuya sang permit gikan sa LGU. Dito ka mo sa LGU nga natagaan ka mo permit. Diri sa Bacolod, way ka mo matagaan permit. Way ka kabati nga na-aproban ng permit nyo din mag-operate, ha? Magluwas na kailangan siguro sa subong administration kung base pa sa pahanugutan ka mo nga maka-operate. Daw kay ang pagkaintindi, kuya, hindi lang pagkaintindi, kundi ang base sa knowledge naton, sa ato naman tagpalamati, di ba, dumduman nyo pa nga sa tong time mga siguro more than 10 years ago, nga nag-apply na di sila sa permit sa Bacolod to operate. Lain pa to ang obispo nato to sa una nga naggrabe gid ang pagpamatok sa simbahan nga mag-operate nga ining gambling nga naglabot pa gani sa diskusyon na ito nga kun bala ining ang morality issue man ning gin tumod sa simbahan mo nga hindi dapat siya mag-operate ang gambling diri sa Bacolod kay immoral ini. Ti daw amo ang nagdebate to sa morality and legality. Immorality and legality. Nga ano lang gindiskusyonan ba to nga kung gisa what is legal is not moral. Legal lang nga gin-legalize ang gambling pero kay balugi kita nga inang basta gambling immoral. So may ara mga bagay nga legal siya. Not all legal is moral mo. Naghatag may arasang
sang clearance kay gintagaan permiso mag-operate na legal ang gambling. Pero sa mata sang Diyos ya immoral. Mo nang ginasinggitan sang una sang aton diri nga obispo. That's why nga why ito matigayon ang ginaprubahan sang sangguniang panlunsod nga pag-operate sang STL sa Bacolod. Ginavito ato ni Mayor Bing Leonardia. Why matigayon. Ti apisar pa nga sa tunga time may aragin man niya sang permit sila gikan niya sa PCSO. Ti normal man nga magatag sang permit ang PCSO. Pero hindi nagakulugan na ng permit sa PCSO. Absolute na mo na nang ilang nga pagabasihan para sa pag-operate kay may aragyapon LGU nga amo ang aton nga lisensyahan. That's why nga why gani makasulod diri. Kaya gitagaan sila sang clearance sang PCSO pero clearance na yang mag-operate. Hindi na yung garantiya nga kumo nga may clearance ka gikan sa PCSO. Pag gusto da boy ka bisan din ka nga banwa mo operate ka hindi na yang Bacolod dyan isang una way na ginapasudlan di sa illegal gambling. Illegal gambling, any form of gambling, no? Kaya may araman gambling hindi illegal mo. may ara gambling illegal, may araman illegal. Pero gambling na gyapon, any form of gambling is gambling. May it be legal or illegal, still gambling, no? May it be legal or illegal man dira. Pareho na silang immoral. Because gambling gani. Ayo, amo na siya. Amo na siya ang dapat nga tutukan naton. Mano lang gani kay ang hay-alay daw nadula na diri. Wala na gid man hay-alay o kung basi wala lang makita sa aton mga otoridad. Basi may arada nga nagapataya sang hay-alay or nakagitaya sang hay-alay kagapon or subong. Padalin nyo ko di sang kuhan sang ano tawag sila gani? Ining iyang kutiho, ano ganyan siya tawag siya naman? Padali nyo ko bisang inang papel na nga talamdan la kung anong tayan mo kasi amuning number ho. Daw pila na ka number ganing ay alay na tatlo na ano? Ang ginatanaw ko di ka ginapamangkot kung isa man nga way magasugal. Hindi man siya makasabat kung pila ang number nga pagkatayaan sa ay alay. Why naging man tahay alay during operation sa Bacolod? Basib lang may aras ang hay alay. No? May aras ang hay alay pero why lang magkita sa aton nga mga kapulisan. Padalin nyo ko maluoy ka mo, padalin nyo ko di sa sample sang ilang ano ganun tawag sila man? Nalipat na ko, kido kadugay na bingaway na ito madiskas ang hay alay mo. Ang ilang lang ng mga papil lang nga may ngalan, Mintinar on Simana. Ano ganun tawag sila? Sa inang papel nga may ngalan nga Mintinar on Simana. Sa guro mo na numero. Okay. Basi mo na yung numero nga ikadaog mo daw. Tatlo na nga numero mo. Tatlo ka grupo sa nga numero. Sige. May aral na sa una nga mga ngalan sa mga operator. Mayroon nga buljak. Mayroon nga swerte. Mayroon nga kung ano lang yung pangalan ni Lucky 7. Di ba? Ate ko na may ara dira padali nyo ko bila buwas kay para nga ihambal naton sa kay Colonel Marter nga may ara pagin man naga-operate nga mga hay-alay diri sa siyudad sa Bacolod. 32 minutos banwa ang nakaligad sa tag ng launa. No, sugpunan tatong ginatalakay naton antes ang pag-interview naton sa kay Colonel Marter. Ang pagpadulong ni Presidente Bongbong Marcos sa New York sa pagtambong mga kabyanan sa pagtambong sa siring ginpatigayon nga General Assembly sa United Nations. Mga 20 minutos man lang itong speech ni Presidente Bongbong Marcos ang nakasintro sa food security, rule of law, and climate change. Kutiho, ginman. Nalipat ko sa kutiho. Kutiho ang tawag sa to. No? Sige lang. Kung may mga kutiho, kumuda, ipadala diri para nga tanaw tabi kung may aragin man sa ngay alay pagyapon nga naga-exister subong. Kaginapayag mga kabinan ni Bongbong Marcos, ni Presidente Marcos, ang iyang pagpahangkat sa mga dalagko nga mga kapungsuran nga sila mismo magapanguna bilang halimbawa sa
sa tugon sa sining climate issues. Upo na diri ang pagpanubo sang ukon pagdula gid mismo sang carbon emissions. Okay, amo ini makahalalit sa aton nga palibot mo, ilabi na gid sa aton nga ozone layers ay ning carbon emissions sa mga tambutso, mga simburyo nga nagasunog dira sa kung ano man nga mga ginapang sunog. Ilabi na gid ning mga tambutso, that's why nga kinanglanon subong mga bago na nga salakyan nga wala na sang kung mahimo pa lang nga zero carbon emission ang ilang nga tambutso. Dapat amo na ginana magabiyahe sa mga dalanon, no? Para wala na sang carbon emission nga sobra-sobra sa dapat masarangan naton yang sa dapat yang masarangan sa aton nga palibot. Panugyan man sang aton nga presidente kag ginhangkat ang hangkat ang mga dalagko mga kapungsuran nga pag-alalayan, no? Alalayan do na blang kaangay bala nga ikaw magulang may mga manghod ka, alalayan mo manghod mo bla nga kun matabok ka sa suba, alalayan mo sila, kaptan mo nga makaupod man sila sa mutabok sa suba. Tiyan mo na ang punto sa iyang speech dito sa United Nations General Assembly. Siya nga sa mga dalagko nga mga kapungsuran, dapat nga alalayan ang mga gagmay nga mga pungsod, mga gagmay nga mga estado para nga wala sing may mabilin sa tabtaban. Wala sing may mabilin sa tabtaban kung ang gina-workout naton, gina-workout sa dalagko nga mga kapungsuran, amo ang pag-unlad, ang pag-uswag. Kalain man nagkaroon nga sa pag-uswag, sila lang ang mag-uswag. Nga kung sa bagay, kung alalayan sa mga dagko nga mga kapungsuran ang mga gagmay nga mga pungsod, kaya sa Pilipinas, hindi naman na makasiling nga makakumpit pa kita sa dagko nga pungsod, kay kung makatabok sila sa suba, makatabok sila sa suba, abansin na sila katama sa aton. No? Hindi naman kita threat para sa ila. Kaya ano man lang paano tayo mangin threat sa dagko nga mga pungsod, kay kutimoy lang nga pungsod. Pero kung alalayan kita sa dagko nga pungsod, at least kung may ara sila sang pagtinad, makaambit man kita sang katinaran man. Galing sa aton nga sitwasyon karon sa pungsod Pilipinas, bisan alalayan kita guro sa dagko nga mga kapungsuran, kung ang korupsyon no nagapabilin, hindi kita gyapon magatinad. Kay sa mga kapungsuran sa Asia, ilabi na gid sa Southeast Asia, ang pungsod Pilipinas nabili na gid na ulihin na gid kita katama. Base kani dugay-dugay pagpamisok naton, pagbugtaw naton sa aga. Mas layo-layo na kayong abansi sang Vietnam sa aton. Nga ang Vietnam perti man kapigado nga pungsod. Ang Myanmar base pagbugtaw naton, sila ya progresibo na kita nagapabilin yapon sa amo nga sitwasyon. Kaya ang utok sa mga Pinoy kalabanan daw wala naman nagagana, no? Dali kita magpati sa kung ano makita naton da nga mga maayo nga mga ginapromisa sa aton sa mga leaders naton, kagid butang naton nga leader sa aton nga pungsod. Sa pungsod Pilipinas, hindi lang yan nag-refer kita sa mga national officials, kundi pati na sa mga local officials. Tiamo ni siya, no, gin-mention man ni Presidente Bongbong Marcos ang dako nga papel sa mga Pinoy sa pagatubang sa COVID-19 pandemic. Ilabi na gid ang mga frontline health workers sa naglain-lain nga bahin sa nga kalibutan. Kay bisan sa diin nga bahin sa kalibutan, may mga Filipino nurses. In fact, Filipino man to, taga Pilipinas man to ganin nagtublok sa nga pinakauna nga bakuna to sa Europe. So kagya sa katapusan hikayat man sang kaginganyat man sang presidente ang tanan nga kinahanglan ikapabilin ang kalinungan. Kaghugton ang mga pagsulundan sa sining pagpalapta sa mga armas bla. No, ilabi na gid ang ining armas nga masyado ka makahalalit. Ining weapon of mass destruction. Kay kung wala sang kalinungan,
wala gid sa kasinsol. That's why tanawan nyo banwa ang natabo ni bilang paglusob sang Russia sa Ukraine. Amo gining isa sa dako nga halit kung nga nagakuan kita subong, suffer kita subong sang tanan nga pagmahal sa mga blaklon. Nagmalahal ang krudo, ang gatong, tanan-tanan nagmahal man. Di ang ginsuguran ng isini, ginrason ng isini, ang gera sa tunga sang Ukraine kag Russia. Wala na kita banwa sang nagakaigo nga oras diri sa itong pangalagad sa platuntunan bumbuanay sa udto. Ay wala po siya gali sa kutiho, nga silino kutiho. Hindi ang but ko pa yung silino, tipster. May lang nakakuan pa gito. Tipster gito gali ya, oo. Ato lang may mga papel na ng arasay, may mga drawing pa na may mga analyze ka pa ng number na mga figure. Tawag sila, tipster. Sige. Ginakulabos kita banwas ang oras diri sa ato na pagpangalagad sa platuntunan bumbuhanay sa udto. Ubdanay naman kita buwas upod sa inyo anchorman. Ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok
guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit ukon ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876
Luis ukon 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure ukon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ng ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani Standard Time 49 minutos na nakalipas sa takna nga launa sa hapon. Mayong hapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Sa aton si Masuki, sa aton sini iya nga mga kabombo sa tanan dira nga nagalantaw na sa aton si Facebook Live kag YouTube channel sa TYWB Bombo Radio Bacolod sa tanan nga nagapinamati sa aton sini nga nagasigabo nga 630 kHz 630 silusuan sa inyo silitag sa kamaradyo. Tanan kamo dira nga nagapamati na no sa aton sini malabutan sa aton si paguragwag sa 630 kHz. Hello and good afternoon. Kag subuman sa mga nagalantaw or pamati at the same time kag nagalantaw man sa ilas na tagsa ka cellphone kay pwede gid nga mangin kompleto sa Ricardo sa aton sini nga cellphone mga kabombo no aton si cellphone kinahanglan na downloadan no sa aton siniiya nga Bombo mobile app para kompleto Ricardo sa ang aton siniiya nga cellphone nga ang aton siniiya nga Bombo mobile app mapamatian nato no crystal clear nga live audio streaming. So kompleto no
sa aton sining Bombo mobile app, sa aton sining cellphone, sa aton sining YouTube channel, sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, sa aton sining Facebook Live. So welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Hello, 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 and good afternoon. Di syempre, steady pulso na iya ang 6:30, no? Kinahanglan na aton siniyang nga radyo. Di syempre, nagasigabong, no? That is why you have been enjoying us, mga kabombo, no? Adlaw-adlaw nga tanan, we are part of your life already, no, mga kabombo. Sa aton si mga pinalangga, nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, sa tanan dira nga pinamati na, no? Sa aton sini nga nagasigabong radyo, mayang hapon sa inyo tanan. Kamusta kamuman? Kamusta nga aton sini nga pagpangabuhi sa sini nga kalibutan? Kamusta ang bulugasan? Kamusta ang aton siniiyang bulugasan? Ano na, medyo puno na, sobra pa sa tunga ang kataason sang bugas, or pwede man nga tido ara na siya sa alang-alang nga kataason, no? Kay tido hindi na kaigo until Friday. Kamusta ang mga mga kinanglanon sa sulod sang balay, no? Just like sa mga nanay, kinanglan ang aton sininga balaya sa kusina, no? Diin reyna sa sulod sang balay si nanay, pero mas reyna pag ini siya sa kusina. Ako yati reyna gigo sa akon sininga little kitchen, mga kabombo. So once nga makitaan ko na nga wala na ko dira sang mga kamatis, sibuyas, ahos, because I love prito, no? I love gisa. Once ka mag-gisa na ko, ga-enjoy ko da. No, ang matika ko kinahanglan vegetable oil or ang ginatuwag ba lang nga olive oil. Ikun ubos na ti vegetable oil lang, mga kabombo. No, pagbutang mo na iyakag, pagbutang mo na sang imo sini nga ahos, baw kahamot-hamot na. Ti kundi kan nami, no? Amo na yang akon sini iya nga antidote sa akon sini nga mga mga angst in my life, mga pressures in my life, everyday pressures in my life. Once nga magpungko na ko sa akong kusina or tindog, kag magluto na ko da, maggisa ko na, ang mga condiments ko, kinahanglan kompleto, no? Eh, hindi ko na nanamian. Kung kaisa gani may luto, kuya nga, wala na kinahanglan sang kamatis, no? Ako ya may kamatis, ko kay there should be 3 nga kinahanglan ko nga gisahon, no? Kinahanglan ang ahos, sibuyas, kag kamatis. Kung kaisa ginahambalan ko na sa iloy ko, Nanay Mildred, nga wala na kinahanglan ng kamatis. Di gani ni Mami Menchi, hindi na pwede na yung kamatis. Sibuyas na lang, ng Bombay na lang kag ahos. Ako ya hindi. Kinahanglan 3 ginaya kay for me, amo na yung kompleto para sa akon kung maggisa na. Baw kahamot-hamot. Abi, hands up kamuda sa mga asawa na kag mga nanay nga nagaluto dira sa ila si tagsa ka kusina. You know what? It's our kung sa ano pa aton iniiyang at turf, no? Ang aton sini nga turf. Mga kabumbo aton iniiyang lugar. Sa din kita dira ang reyna, no? Sa aton sini nga mga kung si reyna si Queen Elizabeth II, agindulong na siya sini Palawayan, no? Sa katapusan siya sini nga Palawayan sang Monday, mga kabombo, no, damo siya karian, o damo siya karian, lalapot sa United Kingdom, no, ara daang pilato daw 40 plus nga Commonwealth realms. Di kita naman nga iloy tatuod sa sulod sang balay, reyna ta dira, pero mas reyna pag kita sa aton kusina, no? Kamusta ang mga condiments? Kamusta ang mga kamati, sibuyas dahon, may paitan, di ko na kinahanglan niya. Para nga, ang akon siniiya kon may mga langsa makuha, o tanan-tanan na lang. I don't use ang mga gina-sprinkle na siya. I don't use that already. No, I use only salt and
That's my secret, no? Now it's not a secret anymore. That's the red, the brown sugar, no? Amulang gidna, no? Matempla ko na. And I'm so happy, no? For at least 53 years of my existence sa kalibutan, I know na how to cook. Once gani ang husband ko si Sir Dennis mag-thumbs up na nga tadlong, daw, grabe ginang akong siniiya nga kalipay. No? Pero once nga maghilay-hilay na gani, Bombo Harold, maghilay-hilay, busilingon daw hindi pa na manami. Pero dugay-dugay, kung mag-kusmod ko ng hilay-hilay na Bombo Harold, no, matindog na lang na siya. Doon napilitan nga okay ang templa. No, sa akong siniiya nga ninuto, no? So kita ang reyna sa aton sa kusina. Once nga ang mga bulugasan nubo na sa critical na nga level sa iya sini kataason, no? Kag once nga ang mga ato ni mga ingredients nang wala na ga pas-pas na, ti amo na ng problema ta, no? Di ba lang mga nanay, mga asawa dira kag nagaluto, no? That's our personal nga dilemma, no? Kung wala kita sang lulutuon, wala kita sang tilig-angon, bilang iloya dako na na yang ano, dako na na nga problema, no? Ang ang gatong. O kamusta? No, so sige lang kamusta da ang aton sini nga pag sinalayo sa sulod sang balay. Pero kung may mga kakulangan, okay lang na, no? Ang importante, buhi kita. That's our kahapon lamang mantra. Importante, buhi. Kung silingon may kabuhi pa, may ginhawa pa, we have our 2 hands, no? To toil and to work. We have our 2 feet, no? To walk and to look for the food that our family needs every day. No? Ika nga, mga kabombo, no? So, ang importante buhi kita. Kilanan mag-inupdanay kita diriya sa aton siniiya palatuntunan kahapon lamang. For us, no? For us to enjoy and to unwind at the same time because we need to unwind. Mga nanay da sa sulod sang balay kinanglan mag-ulo unwind kita, no? Sa aton siniiya pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki, mag-ulo unwind kita nanay, no? Sa aton siniiya nga mga nanay da ka mga asawa ho. Kay kita gid jang damo physical nga buluhaton, no? Kita ang sa especially kung ikaw ang nanay. Ikaw nanay, ikaw pa ang nagatrabaho, no? Working nanays, no? Bao, grabe saludo kita sa inyo, no, mga kabombo. Kung working nanay ka, doble ang imo sing trabaho, no? Ti amo na gani nga kinahanglan mag-ulo-unwind gid, no? Nanay, mama, mommy, no, mudra, or whatsoever dang mga pangtawag, no? Mom, kinanglan magulo unwind para nga hindi mag-aso ang aton siniiya nga pag ginawi ang aton siniiya nga sa sulod sang balay, no? Kinanglan to maintain our sanity, no? Kinanglan si nanay kay si tatay ang makaulo unwind gid, maka-relax, no, sa makadali kaya agud nga ang aton sini nga paghimo sa aton sini nga sang aton sini nga mga responsibilidad sa sulod sang balay ti okay gid, no? Hindi si nanay magbalatian. Okay? Ti sige. Pampagood vibes si Miss Jazz, adja nanay, be strong, ang importante ara kita, no? Kag wala kita nagabalatian. Kay kung si nanay na ang magbalatian, amo gina ang perte ka sa tanan, ang mapait sa tanan kung si nanay na ang magbalatian, no, mga kabombo. Philippine Standard Time na impunto 2:00 ang takna sa hapon. By the way, yari anay ho, ang aton siniiya nga pambukas nga mahanap. But before that, no, sa aton sini nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown, no, how many days to go before Christmas man? Sa aton si mga pinalangga nga matag palawati sa aton si Masuki, how many days to go before Christmas? Yari! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Wow! 95 kaadlaw na lamang. 95 days to go before Christmas. 95 days to go before Christmas. Di medyo dugay-dugay pa mga kabiyanan, no?
ang aton siniiya nga pag hulat-hulat, pero sige lang, ang importante, mayara kita sa twinkle-twinkle sa sulod sang balay. No? Nga mga Christmas lights, ang aton sini nga simple Christmas tree na tindog na, no? Symbol of hope and symbol of life and love, mga kabombo para sa bugos nga pamilya, no? Inang ginatawag bala nga positibo nga espiritu bangod sa mga simbolo sa sulod sa balay, ang Christmas tree, Christmas lights, ang mga regalo, pwede na natin maamat-amat, no? Pwede gina natin maamat-amat sa aton siniya nga mga regalo sa aton si una, sa aton sini nga bugos nga pamilya. Kung may ara man lang sa kwarta, abi hindi, no? Kay once in a year malang na mga kabombo, no? Sa aton sini nga mga pinalangga nga matag palawati sa aton si Masuki, we have 95 days to go before Christmas. 95 pa kaadlaw no? Kag Christmas na mga kabombo. Makapreparar kita. Kagabi sound tripping naman si Miss Jazz, samtang nagaluto, no? Samtang panghimos da mga household chores, no? Lain man to yung ginakuti sa husband ko, sa iya sininga work, ako ara man sa kusina. No, nagapa-sound tripping, kuya, mga Christmas songs, ya. So, pag-abot sa Disyembre, no, na kuya, puno na ko sa Christmas songs, it's because kanami gid, no? It feels good. That's your way of, of unwinding, no? Antidote sa imo sinig na patubang stress. And after that, kung nakaluto ka na kagnamit, kag may sound pa sa Christmas, bahaw ka nami, no? As if bala nga, ginatawag bala nga, simple yet hindi matupungan, no? Ang ginatawag bala nga, simplicity is beauty, kuno mo. So, once ka mo na lang dalagan sang balay, kundi ka nami, no? Although nga mayara kita sang handom sa kabuhi nga kinanglan, himakas pagid, no? Sa insakto lang nga pamaagi, no? Kay kung maghimakas ka dira, nga butchog pa ibabaw, imo sining lifestyle, hindi naman among pamaagi mo. Sa tubangan sa Diyos, God knows what you are doing para lang gid nga makakwarta ka. Nga you are violating, no? Sa ginatawag ba lang nga mga pagsulundan sa layi sang tawo, kay ang mga lawmakers nigin allow man isang Ginoo nga mag-exist sila diri sa kalibutan mo para sila na yang mahimo sa mga pagsulundan, para nga mangin okay di ang dalagan sa aton sini nga pagsinalayo sa sini nga kalibutan. Pero how much more nga amo ang taghimo gid sa mga lawmakers, no? Ang mga na creator gid sang sining tanan-tanan ang Dios, no? Kung wala sa may nakakita, wala gid problema kay wala sa may nakakita. Pero sa ibabaw may nakakita. So kinahanglan maghimakas kita sa insakto lang nga pamaagi, no? God knows nga ang paghimakas nato niya para sa aton siniiya nga pamilya, para magulo alibantar man naton sa pagpangabuhi sa kalibutan. Why not? Why gid problema, no? Ang paghandom, why gid problema. Kay samtang ari kita diri nga nagapangabuhi sa kalibutan, although we're just pilgrims here, no? Mga umalagi lamang kita kung ano man ang mga kantidad, mga wealth nga imo sini nga mahimo diri sa kalibutan for your family and for your whole being, okay gid. Why gid problema? Pero dumdumon ta nga hindi ni naton madala. Once nga mapatay kita yati hindi na naton madala. Pero at least ang aton siniiya nga mga pamilya diri, no? Maulo alibanta naton sa tawag lang kapigadohon. Pero sa insakto lang nga pamaagi. No, kay parang why gid problema, ma-enjoy kita diri sa kalibutan gani, no? Ang paghimakas amo na sang liyave, no? Ang paghimakas mga kabombo sa insakto nga pamaagi, wala kita nagabaylar sa mga pagsulundan sa tawo, how much more pagsulundan sa Dios. Itagaan kagida hatagan kagina niya sa Dios eventually, no, sang imo siniyang paghimakas sa imo siniyang nga himakas sa sininga kalibutan, no, nga magulo alibantar ang imo si pagpangabuhi. God sees, God knows, and God knows also to give you prize, no, sa imo sininga race nga pangatubang sa sininga kalibutan. Kay man ang aton si pagpangabuhi sa sininga kalibutan daw kaangay sininya
sa race, no? Ang race bala nga, we have to finish the race. No? We have to finish the race. So, ang ginatuwa nga, ang mangindi, weak no? Kung sa pa, loser ka So, samtang nga buhi ka, sige lang. Okay, isa, grabe, hindi ka nagid ka tindog. Ay, grabe nagid ang mga lastro mo sa lawas, ang hagay ka, ka tindog kang magdalagan para sa imo si pagpangabuhi sa kalibutan. Pero sige lang amo ginaya ang pagpangabuhi sa sinay kalibutan. Not every day, no, wala asang problema, may mga problema gid. There are always hitches along the way, no? Hindi lang kita madulaan sa paglaom, hindi lang kita kung sa wala na diriya sa ginatuwag bala sensitive skin, no? Bakod na diya korason ang aton si pagpangabuhi sa sininga kalibutan, no? For as long as nagahimakas ka, wala gid pierde. Wala sa ginatuwag kagutom ko nagahimakas ikaw, no? Sa insakto nga pamaagi. And God bless you. Eventually, ang Dios siya mag-aano gina sa imo. Mag-premyo mahatag gina sa ang Dios sa imo sang premyo. Okay? So pararihos ang kita tanan diri sa kalibutan. No lain-lain lang aton sing status sa pagpangabuhi. Manggaranon ka man ti imol kaya. Ti silaya, ikaw ya manggaranon, ti silaya imol. Pero sa tubangan sang Dios, you know what? Why sang imol kag manggaranon? We are all the same. No, we are all creations of God, and we are the masterpiece of God. So kung ano man ang mga pribilehiyo mo, bisan manggaranon ka, pribilehiyo man na sang imol. So kinahanglan wala kita sa ginatuwag bala nga itami-tamihon ta isig ka pareho ta. Because we have no right at all, no? Why kita sang right nga tami-tamihon tang aton siniya nga isig ka pareho ya. Ang Dios gani wala nagatami-tami sa aton nga ti ay ginman taya, no? No, sa tubangan sa Dios, human as we are, waay kita ya. We have no right nga magatubang sa iya, no? But because God loves us so, no, He sent His one and only Son, Jesus Christ, nga amo nang intay-tay, no? Jesus Christ is the only way, the truth, and the only life. Rason man nga ti sa sining Yuletide season sa paggasugod sang bulan sa September, no, naga-Christmas countdown na ang Bombo Radio Philippines to remind us, no, sa pinaka-mensahe sang sining Yuletide season. And that is Jesus, no? He is the reason for the season. Ipalapnag iya sini maayong balita, no? Labi na gid sa mga ang mga biktima sang war, especially in Ukraine, no? Specifically in Ukraine, nadulaan sang pamilya, nadulaan sang balay, no? Kinahanglan ipalapnag din naton in one way or the other, in our own small little ways, diri sa kahapon lamang amo na iyang ko gid permi. Not because I am good, not because I am perfect. No. Parehas lang kita tanan. But because by God's grace, we can be a good vibes sa aton sa isa ka isa. Parang mangin arab lang pagpangabuhi naton mamulumagan, no? Kay kun maupod ta bugat man dalon ti bugat, nagabugat ginang pagpangabuhi ta sa sining kalibutan, no? We should do our part, no, in our own little small ways, mga kabombo. So welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Damo nga mga kudul-kudul sa pagpangabuhi ta sa trabaho ta, mga kadamo sa mga pagtilaw, mga pressure, pero sige lang padayon. Padayon, adja, move on. Keep it up, mga kabombo. Ari ang Bombo Radio Philippines nga nagaupod sa inyo. So, ari pagid ho ang pagbukas ko sang sininga palatuntunan. Isa pagid iya ka isa pagid pampagood vibes. Although this is kinda, somewhat song that tells about heartaches, no? And it is entitled Kung Mahal Mo Siya. Subot silingon sakit ang tagipusoon sa nagahambal sininga ti kun palangga mo siya. Ako ya medyo full of hurts ni nga ambahanon, pero ti kanta mo lang ni base ni sa matutunan ka saysayan sang aton sini iya nga sa aton sini nga composer, which is she is the beautiful Winsett Rose Hakot.
mga kabombo, no? Kung mahal mo siya, produkto ng Bombo Music Festival 2020, mga kabombo, no? Yari ang aton si pambukas nga bahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalawti sa aton si Masuki, no? During that grand performance nights ng Bombo Music Festival, ang ambahanon, kung mahal mo siya. Kung mahal mo siya, pipiliin kong limutin ka. Without much ado, yari si Winsett Rose Hakot. Kung mahal mo siya. Love. Love is patient. Love is kind. It does not envy. It does not boast. It is not proud. The song was written to all love hopefuls, as love isn't always the fairy tales we were once told when we were young. It isn't always a two-way affection. You see, there is a deeper meaning of love, and that is all-seeing, sacrifice, and acceptance. Alam mo na mahal kita, ngunit alam ko rin mahal mo siya. Sa isip ko, gusto kong kalimutan ka, ngunit sa puso ko ay di ko magawa. Pagkawalan ka, ipamigay ka, at hayaan kang umibig ng iba. Di ko pa yata kaya ipagsigawan, ipagpilitan na di na kita minamahal. Di ko na yata kaya. Mahal mo siya, pipilitin ko limutin ka. Kung mahal mo siya, di kita naalis sa pag-ibig ko. Alam mo ba, dasal ko araw-araw, matutunan mong ibigin din ako. Ano ba ang gayumang ginagamit mo? Nahuhulog ang buong mundo sa'yo. Mabuti pang doon ka kung saan nagkangiti ka't masaya. Balang araw tatanggapin ko rin na kung mahal mo siya, pipilitin kong limutin ka. Kung mahal mo siya, di dadaalis
na mahal kita. Kung mahal mo siya, produkto sang Bombo Music Festival 2020. Katahom, no? Ka-soulful gina kay Miss Winsett Rose Hakot, no? Sa pag-interpret, no? Siya man ang nag-ambasang pagod na akong makihati, no? I am so tired of having the three of us, no? Parihos kay Princess Diana sang buhi pa, I'm sure, no? Sa subong doon nabuhi naman si Princess Diana, kaya sini nga plight sa sulod sang Castillo, no? Sa sulod sang castle, sa sulod sang especially sa ila sini iya nga residence ni sang bana niya sang una si Prince Charles sa Kensington Palace na iya ang residensya sang former Princess of Wales kay Lady Diana, si Princess Diana kag ni Prince Charles. So sa mag-asawa sila ang ila sila residensya bilang Prince and Princess of Wales sa may Kensington Palace. Kung ano kasubo sang nangin inagyan ni Lady Diana, just like wala daw, she was a damsel in distress. Tiya mo man ang ginatawag, nagkahambal to siya once nga, 3 indeed is a crowd, no? Kung 3 kamo sa relasyon, puwerte gid sa kabudlay, no? Maybe there are happiness, maybe there are joys, pero kung 3 kamo ya, budlay na yan. May ara, gina isa nga mag-suffer, no? Just like sa kay Lady Diana, no? She was the one who suffered a lot, emotionally, physically. Kita mo, nangin bulimic to siya, no? Mental illness to siya sa iya sininga eating disorder, no? Ang bulimia. It's because 3 sila from the very start sa ila sininangin relasyon, no? Open na niya sa public kay sila mismo na iya ginpang sila sang nag-divorce sila, naibaluan na iya. Sang nag-separate sila, nag-ako sila sa tagsa nila ka mga interview, no? Just like sa kay Lady Diana, no? Princess Diana, gin-interview to siya, nag-ako siya nga, indeed, 3 is a crowd. Sa relasyon, kabudlay gid ang mga 3. Tiya mo man na ang isa sa mga ambahanon ni Winsett Rose Hakot, no? Kung mahal mo siya, kag ang pagod na akong makihati, no? May ara ginayang sa 3 may ara ginaya, it's either 3 gina ma-suffer or may ma-suffer ginaya nga isa nga perti ginaya sini nga sufferings, and that was the plight of Princess Diana sang buhi pa, no? That was between her husband, Prince Charles pa lang, siya kag siya ang asawa gid kag ang third party ahay sang uliti eventually nasa kanyang huling halakhak siya gid ang second wife pakasal siya ni Prince Charles, no? Si Camilla, the former Camilla Parker Bowles, no? Kay mabana man siya, no? Sa kay Andrew Parker Bowles yan sining husband kag may 2 sila ka makabataan, pero sa huli sila din, no? So sa kanyang huling halakhak, that is why nga siya subong ang Queen Consort, no? Amo na ginambal sa iban nga o ginano-ano nyo si Camilla, pero lang tawa, o siya ang nanging Queen Consort. But let bygones be bygones. Give Camilla a chance. Give the two who is so in love with each other from the very beginning, si Prince Charles at si Camilla, no? Sila gid niya naghigugmaanay, hindi. At sa subong niya, sila gid ang nagdayunay, mga kabombo. Pero sa 3, sa relasyon nga 3, 3 indeed is a crowd. Suno pa kay Princess Diana, sang buhi pa siya. Pagod na akong makihati, no? Isa sa mga ambahanon nga gin-compose ni Winsett Rose Hakot, abag ulan nato nabatian ang isa pa gid niya ka pinaka-latest ang Kung Mahal Mo Siya.
full of hurts, mga kabombo. O sige lang, hindi tayo maggata. Kung si Winsett Rosakot, I'm sure, sa subong, nakaano na siya, nakapadayon sa pagpangabuhi sa sinigagalibutan. Although she had a lot of heartaches, pero I'm sure si Winsett naka-move on na ni siya. So, sometime gani nga nag-entra sa aton sa Bombo Music Festival. Sometime nga ginambayan ni ang Kung Mahal Mo Siya, which is part of the top 12 sa Bombo Music Festival 2020. Ang kagaling nga pa hindi sa pag-compose ng mga original beautiful songs sa Bombo Radio Philippines. Okay na to siya. Galing kay iya sini nga pag-interpret, soulful. Feel na feel. It's because nga naagyan niya sa iya sini nga pagpangabuhi. No? So kung kamo mayara man sa mga experiences in life, why not share it? Share it. Come on, no? Compose sa subong para nga mabutangan melody kag preparado for the next Bombo Music Festival. Philippine Standard Time, 24 minutos na ang nakalipas sa takna ng alas 2 mga kabombo. Yari anay ho nga aton sini nga kahapon lamang Today in History, no? Sa aton si mapinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. You know what? Today is indeed part of the history, no? Not only here sa aton sining pagpangabuhi diri sa Pilipinas, no? We are now remembering the 50th anniversary of the Declaration of Martial Law, no? 50 ka tuig na kaligad. So sa mga anibersaryo niti golden na no? But it was not a golden year. It was full of kadulom, no? 50 anyos na ang nakaligad, no? Sang gideklarar ang martial law sa bugos nga Pilipinas sa nagapungko sadto nga presidente sa aton pungsod Ferdinand Edrelin Marcos, no? Natabo ini sa tong September 21 of 1972. No? Sang ginpaidalom kita sa ginatawag batas militar, mga kabombo. Pero napabati na nato ng aton sa special feature, mga kabombo, no? Sa aton siniyang special feature karon sa gabi sa aton sining Zona Libre program, mabatian nato liwat to recall sang kun ano gid ang nagakanabo. Amo na ginatawag bala nga you cannot twist history. Kay ang historya na tabo na. Hindi pwede malain, hindi pwede nga makapankapan, no? Ang natabo na gid. But we learn, amo na yang sa aton diri. We learn from our past. That is why we should love, we should secure, no, bantayan naton si pungsod nga hindi naton ma-experiensyahan ang natabo sadto, no. Although kada isa sa aton tanan man or presidente man siya kung ano man dira, pamilya or whatsoever, kada isa sa aton niya may tsansa nga magbag-o, no. That is why we cannot, no, we cannot judge sang karon nga mga tao sa aton siniiha nga gobyerno, no, ngati amo maning himuon niya sang ginhimo sadto, kundi gaan naton tsansa, no. Let's give ourselves a chance to prove nga kitay lain, no. Kitay lain. Unlike sa mga nagkalanabo sadto, hindi silingon nga kung natabo to, matabo man subong, yes, pwede gid matabo kung i-allow ta, no. But kada isa sa aton may tsansa nga magbag-o. Come on, no. Wala sang tao nga maka-judge sa aton nga wala na sa tsansa, no. Makasasala na siya, wala na siya tsansa nga magbago. No, in front of God. Our God is full of chances. Not only once, twice, thrice, damo nga mga tsansa. Kaysa subong ari kita sa panahon sa ginatawag nga grace period sang Dios, no? Wala pa siya nagbalik. Pero kung magbalik na siya, bye-bye na. That's the end. So sa subong ya, we should very sensitive sa aton si tagsa ka mga sa aton fellow men kay kada isa sa aton may tsansa nga magbago. Angay sang karon nga administrasyon, no? May tsansa. Let's support, no? Let's give our new administration nga mapadalagan ng aton si pungsod nga magmangin mainuswagon unlike before, no? So 50th golden anniversary sang Declaration of Martial Law, batas militar, daw golden anniversary pero hindi niya golden. Ka-50 katuig nga pagdumdum naton. But, kadto kitaya sa aton sa world history, mga kabombo, no? Nakaibulo ba na kamo sa bugos na kalibutan every 21st of the month of September, no?
Takay balubala ka mo nga subong nga adlaw, September 21, sa kaangay nga petsa, subong adlaw, September 21, mga kabombo. Sa itong 1981, so kung isipon ta, mga 41 katuig na nakaligad. 41 years ago, sang ang pinakauna, no, nga pagselebrar, pinakauna nga pagselebrar sang pangkalibutanon nga adlaw sang kalinong. Kalinong, no? So, subong adlaw, it's International Day of Peace, mga kabombo. International Day of Peace or World Peace Day. Pwede man matawag World Peace Day o kung International Day of Peace, mga kabombo, no? Ini sa pagpanguna sang United Nations. Subong aton si Presidente President Bongbong Marcos sa tuto, no? Kahit ginahiwat ang pagtilipon sa mga miyembro sang United Nations General Assembly, no? Kag we are part member countries kita sa United Nations ang Philippines. So sa subong adlaw, isa sa mga gina-spearhead sa United Nations amo ining tuigan nga paghiwat sa International Peace Day ukon ang World Peace Day, mga kabombo. International Day of Peace kung sa din ara sa aton siniya nga Facebook Live, may pila kita dira ka mga memorabilias, mga kabombo, no? May mga pictures kita dira depicting today's celebration, no? The International Peace Day or the International Day of Peace, sometimes officially known as World Peace, is a United Nations, no? United Nations sanctioned holiday, mga kabombo, observed annually on the 21st of September. Ang subong nga adlaw, no? Ang subong nga adlaw, mga kabombo, gina-dedicate sa pagpalapnag sang world peace. So subong adlaw kinahanglan we should proliferate. Ipalapnag naton ang kalinong. And we are so thankful nga ti diri sa Pilipinas although nga kagarot man pero ti gapangibabaw ang ginatawag bala nga peace, no? Gapangibabaw ang ginatawag nga kalinong. So sa iba na pungsod, unfortunately hindi. Labi na gid sa Ukraine, no? So we are just so thankful nga diri sa aton sa Pilipinas majority at yung aton sini nga pangkabilugan ng sitwasyon niya malinong. That is why we can really appreciate the so-called World Peace Day today, mga kabombo, no? So, ang subong nga adlaw gina-dedicate sa pagpalapnag sang world peace. Nga dulaon ang inaway kag violence, no? Gina-remind tani, mga kabombo, kay para nga mamuklat, no? Ang especially nakatutok ang bugos sa kalibutan sa pungsod sang Ukraine nga ginaatake sang pungsod Russia, no? Kabay pa nga makamarasmas kay ipangibabaw ang ginatuwa nga kalinong. Ang subong adlaw gina-dedicate sa pagpalapnag sang world peace nga dulaon ang inaway, no? Amo ni para gini sa Ukraine kag Russia, no? Dulaon ang inaway kag violence. Bisan temporary ceasefire, no, sa mga combat zones para sa humanitarian aid access, no? Sa pag-inaugurar sang amutong adlaw, September 21, 20 years or mga kabombo, no? 41 years ago, that was September 21 of 1981, sa pag-inaugurar sang subong nga adlaw, mga kabombo. Ang United Nations ukon UN Peace Bell, no, may bell, no, ukon na lingganay. Ang ginbagting for ang ining adlaw bala very very memorable, no, for that memorable day, no, sang unang ginhiwat ang World Peace Day, mga kabombo, ginbagting ang lingganay sang United Nations. The United Nations Peace Bell ukon lingganay ang ginbagting sa UN headquarters mismo sa New York City. That is why nga aton si Presidente ato subong sa New York
no kay may UNGA, United Nations General Assembly, no? So amo to 41 years ago, no, ginbagting ang lingganay sa UN headquarters sa New York City. I'm sure dito subong sa may sa headquarters sang UN, no, i-commemorate ni nilang subong adlaw, no, ang World Peace Day or United or the International Day of Peace, no. I'm sure of that, no, nga man to nila subong, no, ang ini nga adlaw, mga kabombo, no. So ini nga United Nations Peace Bell ginhimo o kun ginhurma ini, no, sa madamo nga mga coins nga gindonar sang tanan nga mga kabataan sa bugos na kalibutan, except ang Africa that time, no, kag bilang regalo, no, bilang regalo, mga kabombo, gikan sa United Nations Association of Japan, no, bilang panumdum sang malain nga dulot sang pag-ilinaway, no. Ang among nga lingganay ang may nakasulat dira, long live absolute world peace, no. Long live absolute world peace. Humalin sa tong tuig 1981, tubtob na karon, ang tuigan nga International Day of Peace ukon ang karon nga World Peace Day, mga kabombo, no? Ang gina-celebrate sa tanan nga mga member countries sa United Nations, kalakip na dira ang ato si pungsod Pilipinas, no? Kita kalakip na kita dira. Kag subong nga adlaw ang mga peace movements may ginahiwat nga mga aktibidad. Kag bangod sang pandemic, no? Although nga tiara naman ang face-to-face nga mga pagtililipon, no? Pero para sa kabugusan nga wala pa iya nakalampuwas, no? Kinahanglan pa nila nga hindi anay mag face-to-face, no? Sa ila sa activities sa subong kaywatan, no? Ginahiwat aktibidad bangod sang pandemya sa iban nga mga pungsod, ginapaagi lamang ini online, no? O virtually. Agud nga padayon sa gihapon nga mapalapnag ang kalinong kag katawhayan, mga kabombo. Ang ini nga pangkalibutan nga selebrasyon ang gideklara sa United Nations ukon UN General Assembly, no, sa kaangay subong nga ginatambungan sa aton senior Presidente Bongbong Marcos Jr., mga kabombo, no. Ang ini nga selebrasyon ang gindeklara sa United Nations General Assembly pinaagi sa isa ka resolusyon nga gin-sponsor sang United Kingdom kag sang Costa Rica, no. Sang una, ang karon nga selebrasyon ginadungan ini sa regular opening day sang annual session sang General Assembly, no. Sa first day sang UNGA subong ginadungan na siya nga amoy katatlo, no, nga Martes ika-third day of Tuesday sa bulan sa September, no? Kung ibutang naton third day of the month, third Tuesday of the month of September, tinatuon na siya sa sang September 19, no? Pero sa subong, mga kabombo, natuon ang subong selebrasyon, no, sa September 21, no? Subong nga adlaw. So, ang regular opening day sang annual session sang General Assembly sa United Nations nga amoy katatlo nga Martes nga adlaw sang bulan sa Setyembre. Tubtub nga nag-abot sang 2001, mga kabombo, sang ginislan ini kaginbutang sa petsa 21 sang Setyembre kada tuig ang selebrasyon sa sadto nagapungko nga UN Secretary General nga si Kofi Annan. So, ginbutang niya every 21st na, although nga ni siya, movable feast sang una ang World Peace Day sa kada ikatatlo nga adlaw nga Martes sang Setyembre. But nag-abot ang tuig 2001 sa pagpanguna sang UN President ukon ginbutang, no, sang UN Secretary General nga si Kofi Annan, ginbutang niya ang selebrasyon sa 21st of the month of September, no. Sumugod sa tong 2001 ginbutang niya nga September 21 na. No, September 21 ang selebrasyon kada tuig sang karon nga hilikoton ang World Peace Day. No? Kofi Annan. Pila ka adlaw ang nakalipas mo sang natabo
ang terror attack sadto sa Amerika sa tong September 11, 2001. That is why maragtason tong World International Peace Day, mga kabombo, or World Peace Day or International Day of Peace sa tong 2001, kay natabo ang terror attack sa Amerika. So wala to na kay ang bugos sa kalibutan nakatutok sa Estados Unidos. That is why si Kofi Annan, ang UN Secretary General that time, nagbutang sa Petsa 21 sa Setyembre hasta subong. Every 21st of the month of September, we are celebrating the International Day of Peace. It's also a day of global ceasefire and non-violence. Kabay pang ining global ceasefire and non-violence, mabatian man ni sang nagapamuno karon sang pungsod Russia, mga kabombo, nga dapat mag-ceasefire man sila sa ginahiwat nila nga pag bombardiyo sa pungsod Ukraine. Sa subong adlaw nga selebrasyon, mga kabombo, ang World Peace Day o International Day of Peace, mga kabombo, sa aton siniyang tema. Ang karon nga tema, ang tema nagahambal, End Racism, Build Peace. Kaya subong ya ang racism ya, grabe mo, ang ginatawag ba lang pagpili sa imo sini nga rasa, kundi ka amo ni kon itom ka, hindi ka pwede, kinahanglan puti lang. So kinahanglan end racism and build peace, mga kabombo. With peace being possible only in societies where every group feels that they are equally respected and with equal opportunities for success. That is why the theme of today's celebration is, mga kabombo, End Racism, Build Peace. Happy International Day of Peace para sa aton tanan-tanan. Kabay pa ang pinaka-importante, individually sa aton, we have that inner peace and inner joy, Kaya bisan malinong pang aton sininga kabuhi, ang aton sininga palibot, kung wala kita sang inner peace and inner joy, garot gihapon, So mo importante kinahanglan we have that inner peace and inner joy in the midst of ginatawag chaos world of ours. Kung may inner peace and inner joy kita, amo nang pinaka-importante para makatulog kita sa gabi, And only God can give us. So, sa sinang inner peace and inner joy. Philippine Standard Time, 40 minutos na nakalipas sa tak ng alas 2. Amoy ito aton si kahapon lamang. Today in history, matudtod nga kasaysayan, matudtod nga kahapon lamang sa aton sininga pungsod Pilipinas kung may dalalag ko kag bugos nga kalibutan. Magabuya ako na sa pila ka mga panundong, mga kabombo, kag sa pagbalik ko, aton igahatag sa inyo ang true to life story sa aton sininga letter sender sa sininga hapon. Pagkatapos, gilamang sini. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabirigid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon
pagpangakon sang aton lawas sang vitamin D. Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligad. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa
nagpungko santo nga gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang ato Standard Time, 46 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2 mga kabombo. By the way, sa aton siniya pagpanumdum sa inyo, dali na lang ged. Kahapon nag-remind kita, subong the 21st of September, historic para sa bugos sa kalibutan, International Day of Peace. Kita, no, pila isa katulog karon, buwas, isa pa katulog, sa Biyernes, isa pa katulog, 3 tulog na laman. Kag magakilitanay kita sa aton sining special date this coming Saturday, September 24, mga kabombo. Sa aton sining Enhanced Swerte sa Palengke 2022 promo Grand Draw. Mga kabombo kag Star Nation, sumabot na nga Sabado, September 24. Hiwaton ang Grand Draw, mga kabombo. Sa Enhanced Swerte sa Palengke Promo 2022, balde-baldeng pa-premyo na, may cash pa. May cash siyahan pa. So this time, dalalag ko pag nga mga mga premyong aton siniga panghatag sa inyo, mga kabombo, no? Magpadayon lamang arihong aton sininga sa inyo, no? Ang aton siniyang panumdum sa inyo, no? Magpadayon lamang sa inyo sininga paghulog sang entries, no? Ito dona ninyo. For the more entries you send, the more chances of winning. Mas exciting ang mga papremyo. Pamatigid, no? Sa mga wala pa nakapadala sang dugang entries, kag sa mga wala pa gid nakapadala, it's not yet too late, no? Mayara pa kita Setyembre 22 buwas, Setyembre 23 sa Friday, kag sa Sabado, no? Pwede bagid sa aga. No, you have that more or less 2.5 days, no, sa pagbubo sa madamo ninyo nga mga entries sa mga wala na kamulalong para nga maka-entra kamo, no? Pero bentaha sa mga nag-entra from weeks 1 to from weeks 1 to 7, mga kabombo, kay ti damo ng ila sila bangko. Kay mga ang mga sanasiling ko na ang mga ang mga wala nagabutan nga mga entries ninyo, no, qualified sa aton sa Grand Draw, no? So, magpadayon lamang sa inyo si paghulog sa entries, no? Ito dona ninyo. For the more entries you send, the more chances of winning. Mas exciting ang mga papremyo. Bangod nga mas dalalagko nga mga cash prizes, mga kabombo, no? Ang nagahulat bilang papremyo sa Grand Draw sa maabot nga Sabado. Sa isa lamang kadlaw, sa sina mismong adlaw sang Grand Draw naton, September 24, one day only, no? Ang Bombo Radio Philippines magapanghatag sang total cash prizes sa sina lamang adlaw, mga kabombo. Nagadangat sa 1 milyon ka pesos ay gapanghatag nga mga papremyo, no? 1 million pesos cash igapanghatag nga mga papremyo. Ang kabugusan na ngihatag nga papremyo sa mabot nga Sabado. But in the whole duration of this promo, sa nasiling na naton, 6.5 milyones. 6.5 million pesos ang kabugusan gidya nga ginapanghatag nga mga papremyo, including sa Sabado nga 1 million, kag ang 5.5 nahatag na sa aton siniya nga weekly draws from first week to 7th week. Or the 7th week, mga kabombo, no? So, sa maabot nga Sabado, kabay pa nga ti, mambal ka nga ti, gusto ko na makaambit man sa 1 milyon dao, ngay ti, dalag ko nga mapapremyo mo, no? So, total ini, sang mga papremyo nga igapanagtag, no? 1 million pesos sa 24 areas nga may estasyon sa Bombo Radio ka Star FM
sa bugos nga pungsod. So yari mga kabombo ang mga consolation prizes nga may 5 ka mga winners sa consolation prizes pa lang ya may ipuli kanaya nga cash mo, no? Sa 5 ka mga consolation prizes, ang pagabatunon diri nila kada isa sa ila sa 5 sila, no, consolation prizes naton. 2,000 pesos. Tag 2,000 ka pesos kada isa ang mabato nila. Kag ang major prizes naton ari ay sigurado nga makadulot gid sang pagkakompleto sa inyo adlaw kung kamo ang magabutan kag malawagan nga kamo ang magadaog kay dalalagko nga mga cash prizes ang iga panghatag. Ang aton sini nga third prize pala nga daan. Ang third prize ta 5,000 pesos. Ang aton sini nga second prize 10,000 pesos. Kang aton sini nga first prize mga kabombo 20,000 pesos. Sa 5,000 pa lang, dako-dako na nga bulig para sa aton, sa mga adlaw naton nga mga galastuhon. Kung may project ka mo, dati 5,000, dako na iya. How much more ang 10,000 kag ang 20,000, mga kabombo? Di pwede, pag isubong bukas pang aton siniyaganhaan, aton sining mga drop boxes, padala na kamo, come on, padala na kamo sa inyong mga entries. For the more entries you send, the more chances of winning. Kag syempre, sa nasiling ko na, i-remind ko lang sa mga in fairness, sa mga nag-entra sa weeks 1 up to week 7, mga kabombo, no? Ang inyo siniwala nagabutan nga mga entries, non-winning entries, ang madala, qualified, no, sa grand draw sa maabot nga Sabado. Enhanced swerte sa Palengke 2022, balde-balding pa premyo na may cash siyahan pa sa September 24. So, sa nasiling ko na, pila na lang kaadlaw, pila lang tulog, tatlong tulog na lang ka maga-date kita. Las 3 antak na sa hapon sa Sabado, grand draw na. So, ano pang inyong siniginahulat? Magpadala sa dugang, mas madamo nga mga entries, agon mas dako ang inyong chance ang magdaog sa nalalagko nga mga cash prizes, mga kabombo, no? Enhanced swerte sa Palengke 2022 promo sang Bombo Radio ka Star FM, balde-baldeng pa premyo na, may cash siyahan pa, no? Sa aton sini nga 6.5 million pesos nga total prizes sa bugos nga Pilipinas, mga kabombo, 6.5 bilyones ka pesos. Imagine. Dako na nga bulig sa aton si Bombo Radio Philippines Network sa aton sini nga mga pumuluyo. 4. This is a way of saying thank you. Thank you for making us still the #1 radio network in the country. So that's it, mga kabombo. It's a date. Philippine Standard Time na 54 minutos na. Nakalipas sa tak ng alas 2. Yari na kita sa pinaka-menu. Ang aton sining main menu, ang inyo si kasaysayan, diri sa aton sini palatuntunan kahapon lamang. Ang aton sini nga letter sender sa sini nga hapon nagapakilala lamang sa kay Edna. Si Edna is 43 years old, mga kabombo. Edna is 43 years old sang Negros Occidental. May-ari di siya kung diin gid siya nga banwa, pero siling ni Edna palihog lang, Miss Jazz, hindi lang pagbasa. Ang matudtud ko kakompleto nga ngalan, kag ang akong sining address. Just call me Edna, 43 of Negros Occidental. Ang kasaysay ni Edna, iyagin siguran pinagin sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Hapon sa imo, Miss Jazz, kag sa mga tagpalamati, sang imo palatuntunan kahapon lamang. Tawagan lamang ako sa kay Edna, 43 anyos, sang Negros Occidental. Yari, Miss Jazz, ang akong sining nga kompleto nga ngalan, kag kompleto nga address. Palihog hindi lang ako hindi lang pagbasaha
ang akon siniya nga katudtod nga ngalan kag tudtuod man nga address. Miss Jazz nagsulat kid ako bangod suki man ako sang Bombo Radyo. Ang akon siniya nga apo, kay balaan mo Miss Jazz, may ara ako sang 3 na ka mga kabataan. Kag sa 3 ko ka mga kabataan, 2 na diri ang may pamilya. Kag ang kamagulangan ko, kag ay kaduha, ka may pamilyado na. May tag-isa-isa sila na nga mga kabataan. Ti duha gini diri ang mga apo ko sa akon sining balay. Although may tagsa sila ka mga balay, lapit man lang sa amon Miss Jazz, kaya ang bana ko, syempre 3 man lang sila ka mga kabataan, pisar nga hindi kami yung manggaranon, pero ang bana ko ya matinatapon gina sa mga kabataan ko. Kaya ang first 2 ko nga mga kabataan, lunsay mga babayi. Ang agot na lamang diri nga ari sa amon sining luyo, lalaki. So palangga gina isang bana ko ya Miss Jazz, ang duwa niya ka mga prinsesa panawagan na. Amo nang rason nga ti bisan pigado labi na gid sang pag-pandemic, pero ang bana ko Miss Jazz ya bangod kay ti responsable siya. Kag kadako gid sang plano na naiya sa akon si mga kabataan. Apisar Miss Jazz nga ti do desperado na siya sa amon sini nga eldest mo. Kay eldest namon graduating na kuntani sa college, ahay. Aksidente nga ti nagbusong na in love. Di wala kami sa may mahimo. Ang bana ko bisan ginasakitan niya. Nangita gid niya pa maagi para makasal ning akon bata. Sa iya siniya nga nobyo. Nakay baluman kami Miss Jazz nga ti may nobyo sila kay nag-lisensya man na sila nga duha sa nagnobyo-nobyo sila. Naglisensya sila nga ti kung pwede. Ti si tatay nila nga daan niya nga ti daw tubig ang panguna-una. Nagpasugot man pero ang amon siniya pagpahanumdom at iginanglan tapuson nyo ginang inyo siniya pag-eskwela. Unfortunately, ang amon si kamagulangan ti wala nakatapos sa pag-eskwela graduating na kuntani anon mo kay nagbusong tiging pag-graduate na laogin na pakasal kag wala naka-graduate Miss Jazz. Ugaling kay ti pasalamat kami kay ang bana bala Miss Jazz responsable kag ti sa subong gani ang ila sini nga balay ti okay man. Ang bana ko gini ang nag-ano sa ila nga mapatindog kamo balay. Kag syempre palangga ay mga kabataan nagtunga gina siya sang galastuhon para sa pagtukod sang puluyan sa amon sini nga eldest. Hasta na lang sa amon man sini kaduha. Timayo lang ni ikaduha ko yung nga bata nga babae kaya nakagraduate. Hasta na ginbakit man sang iya sini nga nobyo kag tinagpakasal man sila. Bisan nga wala abi nagdugay ginang bata ko sa iya sini nga trabaho, tinagpakasal bangon kay capable man iya sini nga bana. Kaya mo na Miss Jazz, okay man ang ilan sini nga pagpangabuhi. Ang ako lang sini karon duwa ang upod sa bana ko, ang amon sini iya nga managaugtas man kami no. Ugaling kay ti anhon mo kay ara na bata mo hindi mo gidya mabatas. Plus pati kamanghura namon agot kanagay sano nga bata nga lalaki palangga gid ni tatay niya. Kaya mo na Miss Jazz ko nga di na di siya sa balay. Ang amon sini nga agot nga lalaki mas nagidgin sang bana ko nga paspas kay ti engineering ang yan sini nga ginakuha nga kurso. Ang amon sini nga agot nga bata nga lalaki Miss Jazz ti halin sang una gamay pa niya bangon siguro kay ti agot siya kag daw spoiled man abi although nga ti kabalogid siya nga ti hindi man kami manggaranon. Pero ang iya sini iya mga kinanglanon sa sulod sang balay sa iya pagpangabuhi nahatag manamon kay ti ang bana ko gani amo na siyang nag-spoil gid sa amon nga agot kay ti lalaki nagaisanon nga lalaki ti dungol gini siya halin sang una Miss Jazz. Halin sang nag-college siya nga permila namon gina-check up kun bala naga-attend siya sa iya sini iya nga eskwela sa kolehiyo. Pero sang high school kinilot-hilot pa na. Kaya naglisensya sa amon Miss Jazz isa to kadlaw naglisensya sa amon nga kaseryoso gid sa iya. Ang lisensya niya abi mo Miss Jazz kun ano? Nay tay, gusto ko na mag-untat sa akon pag-eskwela. Yes,
Anyway, si tatay may trabaho man, ikaw nay. Yari ka man diri sa balay, ako naman ang isa. Si Manang, ang duwa ko ka mga magulang, may mga pamilya naman, tiginhatagan man ko nila, disang bulig. Kay abi mo, Miss Jazz, kung anong gusto niya. Negosyo na lang siya kuno. Kay man, may barkada. Wala man kami, Miss Jazz, nag-augta sa iya bangon kay ti, may bisyo sa abi, wala. Ang iya sini nga mga barkada, Miss Jazz, mahilig ini, no, sa hampang balasang billiard, Miss Jazz. Amo na nga ginasumay lang na siya sang una dira sa universidad nga gineskwelahan niya dira sa may o kon sa may isa ka high school dira sa may isa man ka university nga may school kay dira na da siya gin pa eskwela, Miss Jazz mo. Dira na da siya gin pa eskwela ni tataya sa sa private school, high school pa lang siya. Kay ti gusto ginamon kay ti siya naman lang ginapa eskwela. Ti sagwa na gahagaray sila na nagsugod. Wala gali siya naga-eskwela, Miss Jazz, kay nga nagampang sang billiard. Gapul. Ti amo na, ang iya silikunong nga mga upod sa klase, mauntat man sila kay ti nga mapadalagan kuno sila sa isa ka sa isa ka bilyaran. Ti siling ya naitay, eskwela ko para lang gid nga pila ka adlaw may trabaho ko, ari na ho. Ang upod namon nga manggarado matukod. Ti maamot lang kami kuno sa iya. Siling namon ni tatay na gani. Din ka makuha kwarta sa amot mo, siling nga mangayo ko sa inyo, ti hamakon mo na, Miss Jazz. Galalain kami ni tatay niya, kay ti kami pa yang kuhaan niya sang inong amot niya sa ila sining nga negosyo nga tukuron. Ti mo na, Miss Jazz, kung nga wala na siya nakatapos siya sining pag-eskwela sa high school. Although nga sa tutod lang gin ano pa na siya namon, gin hatagan sang pagpanumdum nga ti kundi ka makatapos sa pag-eskwela. Pila ka adlaw kung may kinanglanon ka, hindi ka mangayo sa amon, ha? Amo na. Pero Miss Jazz, amo na kay nagpatukod gid sila. In fact, ara na sa gihapon subong may nang bilyaran gana sa amon sining bata kasaya sining grupo. O galing, Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon, nag-ilinaway man lang sila nga grupo. Especially ang ang tag-iya gid bala nga manggaranon, ahay. Gimpahalin niya ang iya sini iya nga mga upod, iya si mga grupo nga sang una close na sila. Kaya mo nang problema namon karon, Miss Jazz, kay ti wala na ning negosyo ang amon sini nga bata. Naglalain gid, arab lang apektado gid siya. Daw sa pagsulat ko ni Miss Jazz ang amon sini iya nga kasaysayan, daw mga duha pa malamang kabulan nga gin nag-ilinaway sila sang ila siniya sa mga kasosyo niya abi sa ila negosyo. Nasa prangka nga sugilanon, Miss Jazz, sa tutod lang na mayo man tong ila siniya kita. Kag wala na siya gapulo pangayo man sa amon. Kag gintandaan niya guro nga kung anong pangayo niya, hindi kami magatag. Kung hindi siya makatapos siya pag-eskwela. Tiging pili niya gid nga hindi siya makatapos siya pag-eskwela. Amo nang rason, Miss Jazz, ang amon si karong problema kay ti daw nadulaan bala sang hope ang amon si nga bata. Amo to nga panahon sang naglalain siya nga ginpali na siya kag ang malain pa kay ila sini nga parte ang ila amot hindi pag-ibalik sang ila sini iya nga nagapanguna gid nga classmate man nila gani na barkada nila. Hindi pag-ibalik kay ila sini nga amot nga amot sadto sa pagtukod sa ila sini nga negosyo. Ti siling namon gani hindi na pwede kay may ara kamo da iya sa inyo sini iya nga parte. Kasi tutula, Miss Jazz, amon man to kwarta gani sa bana ko. Kaya naluoy kami gani. Hindi kami gusto siya nga maguntat, pero iyagi niya gusto. Ang bana, kung nga daan niya, bangod kay palangga siya. Lang kami, nag-giveaway kami. So, subong, Miss Jazz, amo nang amon siniya nga problema. Kay 2 months na, sa ko ni, natabo. Wala na siya sang kinakantuan. Dira sa ila siniya nga negosyo, no, ang bilyaran, do galuyang amon nga bata. Siling gani namon, namon, kung sa subong, kung gusto mo mag-eskwela, tagaan ka namon sa tsansa. Tiga pa may repayment siya, kay tigulang na siya, kung may edad na siya, ang mga classmates niya, katapos na. Tiga lalain siya,
hindi man siya gusto magpadayon sa pag-eskwela niya sa itapuso niya sining high school. Kay pila naman lang to ka ang yan sining pag-eskwela sa high school. Tising na mo tapusa kay wala na. Amo na subong message ang amon sing ginapanumdum sa iya nga pwede kagid no makatapos na imo sini iya nga pag-eskwela. Kay tustuson ka ni tatay mo, kami ni tatay mo asa sa college kung ano gusto mo nga kurso. Kung subong message daw problemado kami sang bana ko kay wala siya gana magkaon, nagniwang. Kag lang daw nadulaan gid siya sang paglaom. Saya sini iya nga pagkadula siya sini iya nga negosyo po siya marbakada. Miss Just anong amon si buhaton man kay kami daw worried gid kami sa akon sini nga bana. Kabay pa Miss Just nga matagan mo kami sang laygay sa amon si karon nga problema sa amon sini iyang agot nga bata nga lalaki. Tub-tub lamang din Miss Just sa akon si pagsaysen tagpadala si Edna, 43 years old sa Negros Occidental. Well, Edna, sa imo siniiya nga problema, tuod na your son needs you both, no? Kay ang iya siniiya nga ang nag-aatake sinisubong sa iya, I'm sure na desperation, anxiety, no? Hindi na lang naanay pag anunda ang mga may lang kay kamoya sang bana mo ti naka-ensyende, no? Kag palangga nyo gid siya. Pero pwede pa lang, hindi na yung pagbasulay, no? Wala na lang basul da. Kaya nun nga amo na lang natabo, no? All you have to do, nga iyanhan nyo, istoryahan nyo ang bata nyo. Kay desperate na siya, desperado na siya sa natabo. Kag I'm sure, nagabalik na sa panguna-una ang inyong sinisadto nga gipanumdum sa iya. Kag dara na-realize nga insakto ang hambal ninyo sa iya. Nga ang edukasyon importante gid, no? Sa ginatawag bala sa ulihi nga you have that fall back on bangon kay di kurso ka, no? Kag may edukasyon ka, may natapos ka. Bisan ano pa matabo, bisan diin ka pa magkadto, may kaalam ka, kag lisensyado ka. May pakita kaya nga di kurso ka, no? Pwede ka kagidya kapangita sang trabaho. Ti ini siya guro dalanan ni nadumduman ang inyo siniiya nga mga laygay, kag na-realize na, I'm sure, no? Na-realize niya nga, insakto si nanay kag si tatay, nga kunta ni ginuna ko lang akon si pag-eskwela. Although insakto man na siya kay ti may eskwela, ta mangita ta sang trabaho, mangita ta obra. Why not nga ti ari na ni kami ang boss. Pero unfortunately, hindi yato iya lang yang negosyo, no? Sila nga grupo. Kag ti malain kay ti ang inyo ang iya sini nga ginamot wala pa ginbalik. That's another issue. Ay sa totoo lang sa tulunga ay ara na nadaya, no? Pwede ginaya makakuha sa sang iya sina dira nga share kung ang iya sini nga amot sa pagtukod sa amo sina nga negosyo ang bilyaran. So sa subong, no, sa malipot nga pulong, be there, no, sa inyong nga bata. Basi bala, bantayan nyo, basi bala maglalain. Kag kung ano ang buhaton niya sa sinikabuhi. Nuga, i-bombardiyuhan nyo siya sa mga laygay nga, come on, there's another life, no, sa sinanga negosyo. Damo pa da ang makuha mo nga negosyo, matukod mga negosyo. Kung magpakabakod ka, kag tubangon mo ang imo sinisubong nga problema, magpadayon, kag i-inject no da nga pwede kag tuto makapadayon sa pag-eskwela, no? There's no such thing as monopoly of going to school, whether tigulang ka man o kung bata ka pa. No? Wala sa monopoliya. We are all have the right, no, nga magkadto sa eskwelahan kag makaangkon sang kaalam bisan may edad ka na pareho sa imo si bata na uya na siya. Pero ipaano ninyo, i-remind ninyo nga pwede ka gidya makabalik sa pag-eskwela. Ari kami ni tatay mo magabulig sa imo. And that's your key, no, to success. Kung gusto matukod ka sa imo bilyaran pila kadlaw, kung may trabaho ka na, kung nakatapos ka sa imo pag-eskwela, no? Imo Edna kabay pa no? Hindi nyo gid pagpabayaan ang bata nyo. Maybe pwede pa man siguro, pwede gina siguro nga ipakonsulta nyo siya sa kung wala sang malain sa iya, no? Iba sila magrebelde pagid kay knowing ti wala na siya gana magkaon, nagniwang siya definitely, no? Affected na ng iya sining whole system.
yasin is panguna-una kag yasin nga feelings. It's because nga ti ara ng desperation kag anxiety no sa yasin iya nga pag-exist diri sa kalibutan. So be there, be the source of strength sa inyo si bata kag tuy-tuyan nyo siya kung anong ini nga himuon. And don't forget also, Edna, to pray for your son, no? Kinanglan niya ginaang ang backup sa inyo. Prayer brigade, no? Ang mga ginikanan niya ti dako ginaya ang mabulig sa pagpangabuyo sa mga kabataan. Lagi kita sa panahon mga kabombo, salamat gid sa inyo sini nga pag-upod, no? Sa aton sini mga pinalangga nga matag palamati, sa aton sini mga suki, no? Ang inyo sini nga pagpadala sa inyo sini iya nga mga kasaysayan, no? So, ang testimony ari anang aton si words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible. And this is taken from the book of Ephesians chapter 4 verse 2. It's all about humility, no? Pagka-humble naton kiti wala man kita baya isang ipabugal, no? Ilabi lagi sa tubangan sa Dios, wala kita sa maipabugal, no? It's all in the mercy and grace of God kag pinaagi sa kay Hesukristo nga makaatubang kita sa Dios nga Amay. Ephesians chapter 4 verse 2, naghambal din ang Dios sa aton, no? Painubuson ka mo. Be completely humble and gentle. Be patient, bearing with one another in love. Dako-dako nga termino di ang love. No, kung nagahigugmaan lang kita binuligay kita. Wala kita nagadagdaganay sa isa kag isa, no? Sa baylo buligay kita nga ti alsahon kung sinumandrang kinahanglan nga sang bulig, no? So being humble, amo ginang gusto sa Dios sa aton. Being humble, the so-called humility, no? Ang pagka mapainubuso naton kag hindi matinaas-taason, mga kabombo, no? Bearing with one another in the so-called love. Mabulubudlay kung kaisa bango kiti tao malang kita, especially kung gina-provoke ka, mabulubudlay. Pero sige lang, by God's grace, no, you can have your composure, no. Lord, please help me to face this provocation in my life. No, mga mo na bala, no. So, bearing with one another in love. At the end of the day, umalagi lamang kita diri, no. Kwaon ta sa Dios, wala ta kabalo kung sano, pero may katapusan gid kita. Wala sa may nagabato diri sa kalibutan. So let's make a difference, let's make an impact sa aton sa pagpabuhi sa aton sa fellow men. Lord, forgive us nga ti gagwagin ko ka isang amon siya pagka bertuldo kag makasasala. Pero sa imo siya grasya, no, matadlong namon ang amon pagpabuhi diri sa kalibutan. Not because we are that strong and because it is God's mercy and grace lamang. It's bye-bye time na. Salamat gid sa inyo pag-upod mga kabombo. Kag ini ang inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City.